Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos. Bakaligad sa taknang, alas 4, Saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Lunes, Petsa 26, sa Bola sa Enero 2026. Ini magkalipat ha sa pagpangamuyo pagpasalamat sa bago naman sa adlaw ang ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, ang tribo sa Lugnon kag ang Tugtugan Festival sa Banwa sang Maasin nagpangibabaw sa Dinagyang Festival. Ini matapos nga anunsyo nga ini sila ang nangin kampyon. Diri sa aton sa pagpanglagad and the rest sini, di may mga tribo man kag may mga festival mas kabanwahanan ang ginatagaan man sang award. Diri sa aton sa pagpanglagad ti Butselingon na pisar nga way sila nangin kampyon na-appreciate sa gihapon ang ila sining performance. Diri sa aton sa pagpanglagad ba ti Grand Slam champion na galini no ang Masin ang ining Tultugan Festival. Sa duga sa ining balita kasunod sining Dinagyang Festival ang mga basura aga pa na good morning ho sa syudad sang Iloilo sa pila diri ka mga dalanon sang Iloilo City. Ibalawon tani karon ang sitwasyon na upo diri kay Bombo Bran Gonzales sa aton sa panglagad no ti digid malikawan nga may ara sang mabilin sini nga basura. Apisar nga may ara man sang basurahan no sa aton sa pagpanglagad ti digid malikawan nga may pila sini ka laptas ang ilang sini nga basura. Diri sa aton sa pagpanglagad na ubos na bla na panglimpyuhan na bla sang mga street sweeper naton ang pila sini kadalanon ang dira kuno sa Freedom Grandstand na limpyuhan na no nabilin sini sa pila ka mga area na lang kangay sa mga food festival. Punanta niya diri sa aton sa panglagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang ining mga sospeko sa sining pagpangawat kadungan sang selebrasyon sa Dinagyang na detain sang kapulisan. I-check taman karon ang latest ning natabo sining pagpangambos dito sa alkaldeho sa bahin sang Maguindanao del Sur. Di ang mga suspitsado na tigayon nga manakpan kag na-neutralize ang otoridad. 58 minutos makalikad sa taknang alas 4 sa gadri sa aton sa pagpanglagad. I-plastar naton anong resulta sang sining mga performance no sang mga tribo o kon mga nag-participate sinyo sa event may kantanan sa Dinagyang Festival. May ginpatigayon sining illumination, street dance competition, may ginpatigayon man sining kasadiyahan sa kabanuhanan. At the same time ang ining resulta man no sang Dinagyang tribes competition sa aton sining mga kabombo. Ti una sa anunsyo sining resulta sang sining mga performance sa illumination street dance competition. No diri sa aton sining pagpanglagad kay sa nangin resulta sining Dinagyang illumination street dance no tigin deklarar na nga champion ang Banaag Festival sang Banwa sang Anilaw. Ti sa pangalan pa lang sining Banaag nagabanaag ang ila sining performance diri sa aton sining pagpanglagad. Sa aton sining mga kabombo ini siya sa ginpatigayon sining illumination street dance competition. Sa aton sining pagpanglagad magluwas sa Banaag Festival gin-declare man nga first runner-up amuning saga Sambuanga ho. Sambuanga Hermosa Festival sa Sambuanga City. Second runner-up amo ang Fabarulon no Festival sang Tugigaraw City
kag ang third runner-up amo ang Pandang Gitab Festival sang Oriental Mindoro. Sa aton sini nga pagpangalagad may mga best in headdress, best in lighted costume kay ti amo gini ang ma-highlights basta kun illumination street dance competition, no? May mga ano ni, no? Best in performance, best in lighthead costume, no? Kag best in costume design, no? Sa aton sini nga pangalagad, no? Ti lakip na sa pila sini ka mga anangin performance, no? Sining Banaag Festival sang Anilaw nga mo ang nangin highlight apisar nga may mga pangayaw pagali, no? Ang padulong diri sa may syudad agud nga magpakita man sang ila sini nga mga abilidad, no? Ti makita diri sa aton sa Facebook live amo ning performance sang Banaag Festival sa gipatikayon sini nga illumination street dance competition. Sa aton sini nga mga kabumbo ti kanami, no? Ang ila sini nga lightnings, no? Sa aton sini nga mga kabumbo sa una mo palang lantaw nga dumakahambal ka na nga wow ka na sa ila sini nga performance, sa ila sini nga pagplastar, sa ila sini nga mga costume, no? Kagun paano nila maplastar ang ila sini nga mga lightnings. Apisar nga ti may mga nagapangayaw diri sa aton ti nagapatimaan ini nga ang taga Iloilo hindi man mapaulihis sa ginatawag sini nga talento. Sa aton sini nga pagpanglagad ti congratulations kid, no? Sa mga nag-champion, no? Nga may ara iya sang mga award kag kun way man niya na dala ti importante sini nga nakaambit kita, no? Sa celebration sang Dinagyang Festival. Magluwas, no? Sa sining illumination street dance competition, no? Ti may ginpatigayon man. By the way, ang sa Banaag Festival gali kay ti sila ang naging kampiyon, no? Nagpauli ini sila sang 500, no? 1,000 pesos sining cash prize. Sa aton sining mga kabumbo ang awards nga nakuha dugang sinigali mo ning best in lighthead headdress, costume design, performance, musical director, production design, costume design, lightning design kag best in music. No, di kun amo sini do tanan sini nga best makuha mo ti laban-laban makampiyon kagid sa aton sini nga mga kabombo. Ang nangin first runner up ako nakabaton sang 300,000 kag ang second nakabaton sang sining 200,000 pesos kag ang third runner up nakabaton sang 100,000 pesos. At sa mo ni kadako sining kantidad hindi ka naman siguro mroya sini, no? Sa preparasyon kag lakip sini napakita man no? Ang ila sini nga performance. Kasunod sining illumination sa ilo kita sa resulta sang kasadiyahan sang Kabanuhanan 2026 competition. Sa aton sini nga mga kabumbo sa dinti ang declare sini nga champion amo ang Tultugan Festival sang Banwa sa Masin. Ti Grand Slam champion na gali, no? Tatlo na kasunod-sunod sining magpatigayon o kung nagpatigayon sang kasadiyahan sa Kabanuhanan nga nangin kampiyon ang Tultugan Festival. Diri sa aton sa liga pagpanglagad ti ano ka malipayon. Grabe ang hinugyaw kagabi ito sang mga membro, no? Sang Tultugan Festival. The same time ang ila sining alkalde nga full support man. Kilala nga first runner-up, declare nga first runner-up ang Kahilwayan Festival sang Banwa sang Santa Barbara, no? Ti ang Kahilwayan ni naga-perform naman ni sa nasyonal. Ang second runner-up ang Kasag Festival sa Banwa sang Banati, Iloilo. Sa aton sa nga pagpanglagad, best in production design, Tultugan Festival. Ang best in choreographer, Kahilwayan Festival. Ang best in musical director, no? Nakuha sang Tultugan, best in street dancing, best in costume, best in music. Sa aton sa nga mga kabumbo, ang Kahilwayan sa Santa Barbara
gin-declare nga Best in Choreo, Best in Choice Award, People's Choice Award, Best in Performance. Galapit-lapit man gali ang ano, no? Galapit-lapit man ang Santa Barbara kag ang masin sa ano, no, sa ila sining performance. Pero ti sa ulihi, no, nagpangibabaw gid ang Tultugan Festival sang Banwa sang Masin. Ti Grand Slam na ni sila, no? Sa pagpakigangot kani sang Bumbo Radio kay Mayor Francis Ansing Amboy, no, ti grabe gid to kunong iya sining kalipay kagabi, no, kasunod nga gin-declare sining kampiyon, no, ang Tultugan Festival sang Banwa sang Masin. Suno sa alkalde, no, hindi gid sini maeksplikar ang kalipay nga iya sining nabatsagan sa sining kadalagaan sang ila sining Banwa, no, sining Tultugan festival sa ikatatlo na sining kahigayunan. Nagpahayag man ang alkalde, no, nga do hindi na kunos lamang pasakop no, sa sunod sining tuig sa kasadiyahan sa Kabanwahanan Festival agod nga ti mahatagan sang kahigayunan, no, ang iban pagid sining Kabanwa nga mag paindis-indis, no, sa aton sa nga mga kabombo. In short, suno kay Mayor Amboy, nga ti doon na pamatud-an naman sang masin, no, sang Tultugan Festival, nga ti hindi man sila dali-dali sa nga peperde. Di ba, kung mo sa tatlo kasunod-sunod, mabudlay ni siya mo, no, nga i-maintain bilang isa dara ka festival, no, sa aton sa nga pagpanglagad kay ti sa una mo sila nga perform, no, but silingon dapat sa ikaduwa mas mapabilib mo pagid ang tawo kag siyempre ti after na sang performance sa ikaduwa sa sunod dapat mapabilib pagid sila liwat, no, hindi lang but silingon nga kung anong performance mo sa una amo gyapon sa ikaduwa para at least makita sang tawo ay ti may bag-o naman, lain naman ang ano ni, no, lain naman ang ila sining performance. Pabati tabla dugay-dugay ang nangin kabahin sang pahayag ni Mayor Ansing Amboy sa may Banwa sang Masin kung anong ila sining kung anong iya sining sentimento kasunod sining kadalagaan diri sa aton sining pangalagad sa DYFM Bumbo Radio Iloilo. Di bilang alkalde, bilang amay karon sang Banwa sang Masin, no, pasalamat man siya, no, kay ti sa iya sining termino, no, nangin Grand Slam champion ang Tultugan Festival. Di makabig tamaning isa man ka kadalagaan isang Banwa kag the same time sa pagpamuno man, no, sa liderato man ni Mayor Ansing Amboy kay bala mo sa sining performance, no, tikinanglan ang suporta, hindi lang yung moral, kundi pati man ang financial support sa aton sini nga mga kabombo sang alkalde sang Banwa sang Maasin Iloilo. Napabati ta dugay-dugay ang mensahe, no, ang reaksyon ni Mayor Ansing Amboy sang Banwa sang Maasin kasunod sining deklarasyon, no, nga sila ang nangin kampiyon sa sining Tultugan Festival. Sa aton sining mga kabumbo kung kulang imo sining suporta, no, financial ti siyempre ang mga dancer ang mga membro sang ila sining team, kundi hindi man maayo ang performance, pero ti kun maayo ang ang suporta, no, hindi lang ya moral kundi pati man sa financial, no, kundi makita mo man ang resulta ni wagid sumala, no, amo gid ni ang nangin resulta sang ila sining kabudlay kag pag full support man sang LGU o kon local government unit, no, sa ila sining pumuluyo ni kabay pa nga mangin ehemplo ini, no, sa pila sini ka mga kabanuhanan. Ari bla si Mayor Ansing Amboy sang Banwa sang Masin. Sobrang kalipay na batagan ko subong do hindi ko maintindihan. Super happy. Kapamangkot ang talan, Mayor, anong sikreto sa Banwa sang Maasin nga kapila naging magdaog? Ang sikreto ko sa po ang tanan, gabi duligay. Kag especially, we have the dancing mayor, kag hands-on na mayor ka Banwa kan Maasin. Ano ginalauman mo na ni Mayor nga magdaog ka mo?
naluman ko nga we give our best sa diri nga performance. Mayor, anong mga preparations naton? We only have 20 days preparation. But grabe ang kabataan. Grabe ang performers, grabe ang tanang suporta kal Gio ang Belog Manwa Kamaas. For the next year, ano, lauman naton? In English, Mayor, Tagalog, for our national viewers, for next year, kwaon liwat or kukuhanin liwat ng Tultugan Festival? Siguro mapahuay kami next year. Kaway. Mapahuay kami sa because we na agaw na ng Grand Slam, mapahuay na kami next year. Mayor, Si Mayor Amboy sang Banwa sang Masin. Ati una ang sekreto ti pagbinuligay. No? Ti kita mo kay Mara sang pagbinuligay kundi sila ang nangin kampyon sa 42 tanan ka mga panuhanan no? Sa may probinsya sang Iloilo diri sa aton sa nga pagpanglagad. Di sunod sa alkalde mapupuhuay sila anay no? Sa sunod sa kahiwatan naman kagat parati matagaan man sang ligwa ang iban sining mga nagapartisipar sa kasadyahan sa kabanwahanan diri sa aton sining panglagad ti suno sa natungdan ang pasalamatan sini ang mga kabataan no nga tinangin hands-on man pating ila sining alkalde no sa sining nasambit sining kahiwatan diri sa aton sining pagpangalagad magluwas no sining kasadyahan sa kabanwahanan no 2026 competition sa aton sining pangalagad. By the way sa ano gali sa nangin kampyon ang Tultugan Festival makabaton sang sang kontrastanta ni karon kung anong ila sining makuha sining award o kung ang ila sining premyo kami ara man yang probinsya mo no magluwas sa probinsya may ara man sang sang award ang mga tribo nga nag-compete no resulta ini sang dinagyang tribes competition diri naman ta sa syudad sa ilo tadi sa syudad sang Iloilo kay ginanunsyo no nga nangin kampyon o kung nagpangibabaw sa tanan sa nga tribo no ang tribo sa Lugnon. Diri sa aton sa pagpanglagad grabe man tong hinugyaw kagabi matapos nga ginanunsyo ang tribo sa Lugnon no sang Haro National High School bilang kampyon sa Dinagyang Festival. Sa aton sa panglagad ti kita nyo ng ila sa performance no sa aton sa mga kabomboti ang tribo sa Lugnon ang champion, ang first runner-up ang tribo Paghidait, second runner-up ang tribo Panay, kag third runner-up ang tribo Tagabaryo. Lakip sa mga nakuha sining award no sang tribo sa Lugnon nangin best in choreography, best in production design, ang nasambit sining tribo sa aton sining pagpangalagad ang tribo Paghidait no nakakuha sang best in performance, best in discipline, best in street dance no sa aton sining mga kabombo. Ti kasunod sining deklarasyon nga nangin kampyon ang tribo sa Lugnon sang Haro National High School ti magapauli ini sila sang masobra 1 milyon ka pesos kag promisa sang city government no nga 10 million pesos nga infrastructure project para sa ila sining eskwelahan sa aton sini nga pagpanglagad sa mga nagpartisipar no sa mga tribo nga ti waya madala sang waya madala sa first runner up, second or third no ti nagapasalamat kita kag nagadayaw kita gihapon no sang ila sining performance. Amo ganito hambal ni former PNP Chief General Torre kahapon no do kabudlay magpili no kundi nga grupo ang kundi nga tribo ang magin kampyon. Subot silingon hindi lang isa tanan sila ang maayo ang ila sining performance. So congratulations sa mga tribo no nga
nagdaog. Kag congratulations man sa mga tribo nga wala ya magdaog. 16 minutos makalikad sa takna ng alas 5 sa agad diri sa aton sa pagpangalagad. Balikan ta karon na. Dugang sini nga mga balita kay i-check ta ho. Ang linya ni Bombo Brian Gonzales, sitwasyon diri sa may syudad kasunod sining Dinagyang Festival. Iban sini basi ko nagainom-inom pa, hangover pa. Dugang ang balita kag impormasyon bantayan matapos ang pila ka mga panumdum. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw Philippine Standard Time, 20 minutos makaligad sa taknang alas 5 saga. Balik diri sa pamangalagan sa Bombo Report sa first edition. Standby kay check na dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales. Pronte sila, no? Ipakita tabla ang nangin reaksyon, no, sang tribo sa Lugnon, sang Haro National High School, sang ginanunsyo nga sila ang nangin kampiyon sa tribes competition. Sa aton sa nga pagpanglagati, grabe malipay makbataan nga sila ang nangin kung declare sa nga champion subong nga Dinagyang Festival 2026. Iba nagaluluha, di nang pungga ng ilan sa kalipay. Aribla ang winning moments, no, sang tribo sa Lugnon, sang Haro National High School.
ang winning moments sang tribo sa Lugnon sang Haro National High School. Ti sino man di maglipay nga muna ka muna ka damo sang mga nag-perform sila gid ya ang nagpangibabaw sa pilas ni ka mga tribo nga nag-compete diri sa aton sini kapag pangalagad ting balantayan naman sini sa sunod sini dinagyang kay balaan mo kung kamo ang nangin kampiyon ti challenge sina nga dapat sa sunod mas damo pagid ano pagid ka mga maayo sini nga performance nga madayaw man ang tanan kag paano nga idepindiran sang sini nga tribo sa Lugnon ang ilaman sini nga kampyonato. Congratulations sa mga nag-participate sa Dinagyang Festival 2026. Ibaloon taman ni karon ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad paglabay ta ni kina pag-check ta dis pilak mga lugar aga pa damo sa gyapon ang iban siniti happy-happy sa aton sila ka kabombo ba't hindi kin pakliptan pag doble halong kita ilibinigay sa ka maneho subong kung hubog ka kung nakainom ka na sa makulubog ilim noon hindi ka nakasarang magpuli mas mayo nga magpaimunong ka na lang das baid way pa nagwasa nga matabo sa imo kung hindi ka na magmaneho sang salakyan sa aton sila ka pagpangalagad agod nga maka plopohuway sa aton sa di ka mga kabomboy labi nigit kung natamaan ikaw sa nga makulubog nga ilimnon diri sa aton sa di nga pagpangalagad magluwasin ibalaon tabing sitwasyon diri sa palibot sang syudad kay kaina antes pa man nag panglimpyo ang mga taga GSO ba ara imo basura nga nagalinaptas gihapon sa dalanon ti ambot lang nga may mga galaptap nga mga basura kay damo man sa mga waste bin nga ginpang aplastar sini ang General Services Office. Bombo Brian sa report sitwasyon sa syudad, please kamin. Amatamat na Bombo Jomar nga ginalipihan ang pilano ka mga dalanon diri sa syudad sa Iloilo. Particularmente diri sa may area sa city proper. Magahalin ka sa may Sunburst Park Bombo Jomar. Pertik na mo ang basura nga nagalinapta sana sambitan niya nga dalanon pakadto diri sa may JM Basa Street kagati waswas ganino Bombo Jomar. Literal nga waswas tungod na marasig ang pagpanilinig siyang katapos ang General Services Office. Sana sambitan iya nga mga kadalanan diri sa syudad sang Iloilo. Kung usuyo nato ang dala na sa may JM Basa diri kita pa diretso sa may dala na start sa may Plazulet Tagay. Bombo Jomar amuman sa gyapon ang kadamon sang basura makita gid naton kagati visible gid nga madamo ang tawo dira nga nagasidadya kagabi Bombo Jomar diri man sa may area sang Bonifacio Drive sa may Capitol ang mga temporary stalls kag tents diri matamat naman nga gina-pull out kaga ginakuha sang mga tag-iya kaga sila sa mga katapos ang General Services Office ginasunod sang limpyo ang nasambitan niya nga area diri man magdiretso kita sa may area o kundala na sang luna sa may lapas sa diin ang judging area number 2 Bombo Jomar. Ginapahamtang kagapon kaga sa festival diri sa syudad sa Iloilo sa Dinagyang 2026 ang basura Bombo Jomar amo man may mga basurahan kita pero pahayag sang mga nagapanglimpyo dito nga nag-aawas gid tungod sa kadamon hindi ma-cater sang nasambitan niya nga mga basurahan nga nakatalana sa tag sa ka-area. Napakiyangutan nato diri ang isa ka inspector sa area sa lapas si Ma'am Rosalie Horteliosa kaga iya ginapayag Bombo Jomar nga alas 2 pa sang kagahon nagasugod ang ilang team sa pagpanglimpyo
nagikan diri no sa Iloilo Freedom Grandstand na secure na nila no ang area at is nag-proceed no diri sa may area sa nga lapas kagati kadwa na nga trip ang truck no nga nasambitan sa sinilang no nga area sa may lapas no Bombo Jomar kagati makita man nato ang sa karon malimpyo na matamat ang nasambitan niya dalan kagati good thing ko no kumpara sa mga nagliligat iyang tuig no Bombo Jomar hindi mapangsot no ang kadalanan kagat tolerable ang kadamuan isang basura nga marasig lang man nga malimpyuhan no kung na mahawanan sa nasambitan nga mga kadalanan. Niyarbla una pamutian na to ng pahayag ni Ma'am Rosalie Hortelio sa Bombo Jomar. Mga 2 o'clock. Oo, 2 o'clock na agad. Ma'am, kamusta ang sitwasyon dito sa Napsado dito? Ate, as usual, damo. Damo, mga usually mga plastic, baton plastic, tapos mga styrofoam. Ano ma'am, diri man lang sa kilid o kung nagalilang tayo gusto ang dalan? Usually dirigid sa kilid sa may gutter. Gutter. May area, mga nagapalit pero hindi gid siya yasling damo sa dalan. Pero sa gutter siya damo. Sa mga basurahan, tama man, puno, git nila awas. Oo. Puno gid siya. Damo, git ko rin ang tawag. Oo. Mama, ba't tapila na sa ako basura? Sa sako do hindi ko may estimate pero duwa na ni ka trip ang dako ni nga truck. Magluwas pa sang tan, no? Sa Oo. tracking ng nilibot na yun. Oo. Mama, Kaysa ano lang niya? Kaysa ano lang ni nga area ang ay kaduwa na na. kay kaduwa? Oo, kaysa ano na. Ma'am, na basta talas 2, mga anong oras tapos na yun, ha? Butag ta na lang before 7 mga kaya na mo kay Titla Buton pa nato namon sa may ano mo sa may city proper. Ito, sige pa siya po nga may ilinom. Ano nga, usually may mga battle man sang limnon. Oo, may ara gid ya. May ara di gid ya madula nga may naga ano ang ilimnon nga botelya. Kumpara mo sa mga nagliligan ng mga okasyon, ano sa dami? Siguro nagbuin gid man pero gamay ang nabuhin. Pula ikaw compare sang nagligad nga do ka mostly gid yang area do pangsot nga do so hindi na siya gawa pangsot. Siguro sa mga napang nablang na pang stadiya naguro kung ano ang Mayo kay gaplasing ginadi kun mo kay patulsod sa pangsot super subong do hindi siya pangsot diring area. Nabatian na ba mo dyan, si Ma'am Rosalie Hortelio, no? Pero online na ba mo dyan, Maria ron sa may Delgado Street, no? Si Engineer Neil Ravenano ang head, no? Sa General Services Office. Sir, kamusta ka sa Smith na to? Engineer, no? Sa Subong Agas area. Yes, no? Ongoing na aton nga clean up, clearing na kita sa aton Main Street. Mostly ang atong basura concentrated sa Jembasa, Delgado, Valeria, Capitol area, no, kagang Hall of Justice. So makita naton nga daw dragid no nagdamo ang basura from Freedom Grandstand pakadtogid sa Capitol area. So buong ongoing amon clearing sa mga food festival nga areas. No? So we try nga matapos sinamon as early as 6 para nga ang masunod sa flashing matapos na 7 a.m. Ma'am Jomar. So bali anong assessment ni Engineer Neil do din ang mas madamo Bombo Brian subong o sa nagligad ng mga basura? Engineer anong mas madamo subong o kun ang nagligad? Do mas gamay no sa akong observation. So mas gamay subong kumpara sa nagligad. Pero may stretch lang kita nga nagdugang no, especially sa may Gaisano to Sports Complex area. So amo man na guro nga i-check ko karon ang tonnage naton in terms ang weight kag makita naton kung kadamo ang basura. Pero sa 3 days namon nga operation, since Friday, nagalabot na kita sa 100 tons nga natipon naton.
Bombo Brian, lihog lang ko pasalamati si Engineer Niel kagamasima. Check ta karon ang total assessment sini kay ongoing pa sa bunga do kalabos tigid simpo ko. Thank you gid Bombo Brian, lihog lang ko pasalamat kay Engineer Niel da. Yes, thank you gid na Engineer Neil Ravena sang GSO. Yes, no, Bombo Jomar, so far mo ng latest din, no, sa palibot sa syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of instant information. Basta Radio, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Plus start na karon na ang total assessment sinisang General Services Office diri sa syudad sang Iloilo. 31 minutos makalikan sa taknal 5 saga i-check ta ng aton sa sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Naka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Patay ang isa ka motor rider matapos malapakan sa isa ka truck sa Circumferential Road, Barangay Epigenio Lizares, Talisay City, Negros Occidental, alas 2:50 kahapon sang hapon, Enero 25. Sunod diri sa pahayag ni Police Major Razel Jim Hoxon, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, ang Kawasaki Fury nga ginamaneho ni Rex Tortogo, 35 anyos, residente sang Barangay Kabatangan, Talisay City, Negros Occidental, kag ang Isuzu Giga nga ginamaneho ni Jose Jetri Canoy, 52 anyos, lalaki, kag residente sang Barangay Area 6, Cabuyao, Novaliches, Quezon City, ang lunsay halin sa Bacolod City padulong sa Silay City. Kag suno kay Hoxon, nadulaan sang kontrol ang driver sang truck, rason nga na-aksidente sini nga nabungguan ang ginasundan nga motorsiklo. Tangod sini, ang biktima ang nabunggo sa gutter kag aksidente nga nalapakan sang truck. Ang biktima ang nakaangkon sang fatal head injuries nga nagresulta sang iya kamatayon. Sa karon ng driver kag ang truck ang yara sa kustodiya sang Talisay City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa dugang pagid nga balita, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ginadoso ni Bacolod City Lone District Congressman Albe Benitez ang pagdula sang sugar traders bangod isa sa ginalantaw nga nagapanguna nga rason sang pagnubo sang presyo sang kalamay diri sa probinsya sang Negros Occidental amo ang importation. Suno ka Benitez, halos tanan nga supply ang nagaagi sa sugar traders antes makalabot sa mga konsumidor. Kag suno diri base sa ginpatigayon nga survey sa pila ka sugar planters kag mga asosasyon, natukiban nga halos tanan nga kalamay ang ginabaligya sa traders, kag sunod diri nagakinahanglan sang system flow agud makita kun diin nagaagi ang tanan nga kalamay. Hayag sini nga isa sa mga ginalantaw nga solusyon amo ang direkta nga pagbaligya sang planter sa konsumidor. Magapatigayo naman ang kongresista sang hearing. Kaupod ang farmers, millers, traders kag mga ahensya sang gobyerno agud diskusyonan ang isa ka formula nga makahatag sang mas permanente nga solusyon sa problema sang sugar industry. Sa katapusan diri nga balita, makabig nga isa ka heroic act ang ginhimo sang isa ka nurse sa nagluntad nga vehicular accident sa Salvador Benedicto sang tinalikdan nga Enero 20. Si Crescent Jade Diamante Requina ang isa ka registered nurse nga nagaubra sa Saudi Arabia kag nagbakasyon lamang diri sa Pilipinas. Sang makadali gani nagplano sila sang iya mga abyan nga magpangape sa isa diri ka sikat nga kapihan sa Negros Occidental kag magligo sa isa ka resort kung sa diin mayara sang nagluntad nga aksidente malapit sa ila. Sang gincheckyan ni Requina ang sitwasyon, natukiban niya nga mayara pa sang duha ka pasyente sa sulod sang van, lakip na didto ang isa ka tigulang nga babayi nga nagapasakit. Gilayon man nga gincheckyan ni Requina ang vital signs ini kag nahibaluan nga nagnubo na ang oxygen level sang tigulang. Gilayon niya nga dapatan sang first aid ang tigulang antes pa man mag-abot
ang mga rescuer. So diri kay Riquinia sa tumalagsaon nga tion, nagapang duha-duha siya nga magbulig sa kaangay sini nga mga insidente bangod sa kahadlok nga magsala kag madugangan ang halit sa mga pasyente. Apang nagapang ibabaw ang tagipusoon sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ang mensahe lang niya sa mga kapareha o kung kapareho nga medical personnel nga kung may kasarang magbulig, hindi gid magpangduha-duha nga buligan ang mga nagakinahanglan sang atensyon medikal. Amoy na ang mga reports nga natipon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Miyamay sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Ilo kaga Bombo Radio Western Visayas. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita subong nga aga Bombo Jomar kaga Bombo Radio Western Visayas nag-file na sang certiorari man sa Supreme Court si President Rojas Capiz Mayor Wesley Escolin kasunod sang pagbasura sang Commission on Elections o kanining Comelec and Bank sa iya bala diri nga motion for reconsideration man may kaangtanan sa pagkansela sang iyang Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm elections. Sang inibala nga certiorari amo ang petisyon man nga nagahingyo sang o kon sa higher court nga i-review ang desisyon o kuntikang sang government body. Sa interview o kon sa aton ini nga napagigangutan man si Mayor Wesley Escolin sang banwa sang President Rojas iya dirigin payag nga imuon niya ang tanan nga legal remedies agod bala nga mapabilin sa pwesto bilang alkalde. Kag suno pa diri sa iya Bombo Radio Western Visayas hindi dapat nga magkabalaka ang mga pumuluyo man sang President Rojas nga nagbutang sa iya sa pwesto bangod tinguhaan niya nga hindi mausik ang boto sang mga tawo. Dugang pa Bombo Jomar kaga Bombo Radio Western Visayas hindi bala diri manigara pahayag niya nga mayara gid sa mga individual nga nagakalipay sa desisyon man sang Comelec and Bank apang ang matuod nga kalipay sa iya amo ang may baluan bala nga madamo sang mga pumuluyo sa banwa ang nagapalangga sa iya Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang pa diri sang natungdan ginalauman niya nga sa masunod nga semana maaprubahan kag makuha ang temporary restraining order. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita ari kag nagapanawagan man ang barangay official sang Ambilay Panitan Capiz kaya Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon nga talupang don bala ang river control project nga wala pa matapos siya humalin sang ginumpisahan ini sa Agosto 2024. Sa ngaton man ini nga nalabot si punong barangay Juan Diata Baulete iya dirigin na pahayag bala nga magluwas kay Secretary Dizon nagalaom siya nga malantaw man sang Department of Public Works and Highways Regional Office o konbisan sa Capiz First District Engineering Office ang madugay na nga proyekto nga amo kuntani bala ang magaproteher man sa mga pumuluyo. Dugang pa diri Bombo Radio Western Visayas Bombo Jomar sandi gani sa Transparency Portal sang Department of Public Works and Highways ini balang construction of flood mitigation structure construction of flood mitigation facilities along Panay, Mambusaw River Basin, Ambilay River Control Panitan Capiz, mayara ini sang contract effectivity date nga Agosto 7, 2024. Sang inigani nga contract o kon ang contract cost bala sang amo nga proyekto ang yara sa masubra 67 million pesos. Kag umpisa ang amo nga konstruksyon sandig sa monitoring sang ahensya sang Agosto 7, 2024 man. Samtang Bombo Radio Western Visayas Bombo Jomar nasaad sa contract expiry date nga Hunyo 17, 2025. O silingon niya, nag-expire na bala din kontrata man sang nagdigad pa nga tuig sa idalom bala sang contractor nga Jasa GD 2000 Construction Corporation o kung sadto anay bala nga Jasa Builders. Kag nasaad man diri sa monitoring report sang Department of Public Works and Highways nga 58.49% ang accomplishment sang nasambit nga proyekto. Apang sa dugang diri ni punong barangay Baulite, nakibot siya nga sa data gani sang Department of Public Works and Highways nga yara bala sa Ombudsman Bombo Radio Western Visayas nakabuta nga 71% na nga accomplished ang river control project.
Kagdugang pa diri sang natungdan liwat bala diri nga nagtuhaw ang mga bako kag mga construction worker sa ila balang lugar matapos nga ginimbitar sila nga mga opisyal sa ombudsman. Kag sa dugang pag diri mga sa dugang pa nato diri nga mga balita man nga nagkalatipon Bombo Radio Western Visayas atin nadakpan diri ang isa ka lalaki man sa ginkasaba nga drug by bust operation sa may banwa sa Pontevedra, Capiz. Aning subject person amo ini si alias Tuto, 48 anyos, kag residente sa barangay Rizal, Pontevedra, Capiz. Sa nakuha man naton diri nga mga impormasyon nagikan sa Pontevedra Municipal Police Station, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, nakumpiska sa subject person ang 45 gramos sang ginapatihan man nga shabu nga bayara bala sang street value nga 306,000 pesos. Isa pagid ka caliber 38 revolver kag apat man ka mga live ammunition. So sa subong yara na ina sa paginakop man sang Pontevedra Municipal Police Station ang subject person para gani bala formal nga mapasakahan man sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag Republic Act 10591 o kon ining Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Muna ang aton diri nga mga dalakuan man nga mga balita nga natipon diri sa probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Rodney sa Bombo Radio Rojas. This time i-check na linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mabalita man namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, kalipay kag insigida diri nga ginselebrar sa mga kapulisan sang mga kaparian sa Aklan kasunod sang pagtalana diri ni Pope Leo XIV kay Reverend Father Cyril Villarreal, 51 anyos, halin sa Archdiocese of Capiz bilang bagong obispo sang Diocese of Kalibo adlaw sang Sabado, Enero 24. Pagabuslan niya diri Bombo Radio Western Visayas si Bishop Jose Corazon Talaok nga nagretiro sang nagligad nga tuig matapos ang halos 14 anyos nga pagpanerbisyo diri. Ang anunsyo ay kadungan sa ginpatigayon sa Roman Curious Vatican kag sa Apostolic Nunciature sa Manila kung sa diin nagtipon ang mga obispo kag sa Pilipinas para sa ila diri plenary assembly. Samtang diri man sa banwa sang Kalibo hay ginpatigayon ini sa Bishop Residence sa Goding Ramos Street sa nasabitan man nga banwa. Si Bishop-elect Villarreal ay ginordinahan bilang pares ang nagligad nga May 25, 2001 kag nagtapos sang filosofiya sa St. Pius X Seminary sa Rojas City kag theology sa University of Santo Tomas dito sa Manila. Mayara man siya master's degree kag license state sa sagradong teolohiya halin sa UST kag master's degree man sa teolohiya halin sa University of Vienna, Austria. Nagserbe man siya sa nagkalain diri nga responsibilidad kag posisyon sa lokal kag international nga level kay ibahan diri ang pagiging assistant chaplain kag assistant priest sa Vienna halin 2005 tubtob 2010 Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon diri nga balita, arestado man diri ang isa ka 20 anyos nga estudyante sa ginpatigay nga drug by bus operation nga ginpangunahan man sang Kalibo Municipal Police Station sa may bahin diri sa mga Uyutoro Street, Barangay Poblacion, Kalibo nga nakuha sa posisyon kag control sang suspect na si Renz Dalida, ang isa ka sachet sang suspected shabu. Kabaylo diri ang bypass money nga 1,000 pesos. Sa pag-body search sang mga otoridad, no, nakuhaan dugang sang isa ka sachet man nga nakasulod sa kaha diri sang sigarilyo. Samtang gindepensan man diri sang lola sang suspect nga iya diri nga apo nga nag-eskwela pa lamang ini ay mismo nga kaupod sang target, no, sang pulisya apang nakapalagyo sa operasyon ini Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa piyang pagidugang may ginaresto man diri or kabilugan nga napulo man tanan kamasashay sang marijuana sang isa ka estudyante man sa gyapon sa ginpatigay nga operasyon sa pulisya diri sa may sitio Dumlog, Barangay Tambakman sa banwa sang New Washington sang naliga diri nga Sabado. Nasa yuran nga o nahibaluan
nga dati man ining na-involved or na-engage sa amuman nga aktibidad. Sa pihak nga nakahalampuwas ini sa lima sa mga otoridad sang sa pihak pagidugang may nadakpan man no, nga isa ka 48 anyos nga mekaniko diri man sa may barangay Leso kasunod man sa naging operasyon sang pulisya nga na-recover man sa posisyon kag control sa suspect no nga si Rolly Serrano ang duhaman ka sa siya isang suspected shabu kabaylo man sang 1,000 pesos nga buy-bus money. Amo ni ang pinaigting nga buy-bus operation diri sa amon nga may probinsya sang Aklan no kag halos sa isa ka semana at apat gid no Bombo Radio Western Visayas nga mga suspect diri ang nadakpan nga nagabaligya sang ginabawal nga droga. Amo ni so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga balita namon no magaling diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Iloilo. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalakon sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nangin madrinlag no ang ginpatigayon sa nga dinagyang Festival 2026 di kagabi among ginpatigayon sa nga awarding ceremony no sa resulta diri sa amon sa nga Illumination Street Dance Competition nagpangibabaw sa niyo ang Banaag Festival sang Anilaw Iloilo. May mga pangayaw man diri nga nag-participate no ang Zamboanga Hermosa dito sa may Zamboanga City. First runner-up, ang second runner-up ang taga Tugigaraw, no? Kag ang third runner-up ang Pandanggita Festival sang Oriental Mindoro. No? Tiamo ni siya ang resulta sang illumination. No? May resulta man kami diri sang aging patigayon sining kasadiyahan no? Sa Kabanwahanan. Na diri sa may probinsya sang Iloilo tinag-participate sini ang mga kabanwahanan na sa Iloilo province sa sining resulta no nagpangibabaw kun nang nangin kampiyon siniho ang Tultugan Festival sang Banwa sang Masin na Grand Slam champion na ni kay tatlo na ni sila kasunod-sunod nga nagadaog sa kasadiyahan sa Kabanwahanan. First runner-up ang Kahilwayan Festival sa Santa Barbara. Second runner-up ang Kasag Festival sa Banate. Kag pila sini ka mga pila sini ka mga kabanwahanan ang nakakuha man sang sang pila sini ka mga award ti nagresulta ini sang paghilugyaw kagabi diri sa amon sa nga Freedom Grandstand amo ni ang awarding area. No, sa diin nga ti nagpasalamat man pati sini ang alkalde sang Banwa sang Masin no, nga ini sila ang nagkampiyon liwat ti sa pagpakigangot namon maplopuhay la kuno sila sunod nga tuig no, para ti tagaan man sang ligwa ang iban sini nga mga festival no, nga makapasundayag kag magapangibabaw man. Isa sa mga sikreto kuno ang pagginupdanay kag full support gid sang sang local government unit sa probinsya na ti sa syudad may resulta man kami diri sang dinagyang tribes competition tinagpaindis-indis sining mga tribo diri sa syudad. Ang tribo sa Lugnon kilala sining nga kampiyon sa sining nasambit sining karon yang performance. First runner up ang tribo Paghidait kag second runner up tribo Panay kag third runner up ang tribo taga Barrio ti ang mga tribo sa Lugnon sang Harun National High School at grabe itong kalipay nila gabi grabing singgitan kasunod sining ila sining pagkampyon sa amon sining dinagyang festival ti 1.5 million pesos sining cash prize ang igahatag sini kag 10 million pesos nga balorya sang infrastructure project. May kantanan sini nagbisita man diriho ang mga kilala sini nga mga opisyales sa syudad sang Iloilo kadungan sang dinagyang festival. Ang presensya diri ni former PNP Chief Nicolas Torre III kiti mga Ilonggo ning ginikanan sini subong MMDA head na ariman si Senador Rontiveros kag Senador Bam Aquino sunog ani kay former PNP Chief doon nabudlayan siya kung siya kuno ang mangin judge kung siya kuno ang mangin judge sa sunod nga dinagyang mabudlayan sa kuno mag-decide
kay ti halos tanan nga nang participate sini nga tribo na dalayawon ang ila sini nga mga performance Bombo Radio Western Visayas. Tinalipay gito gasot saot kapon di si former PNP Chief Torres sa may syudad ho. Ang kapulisan may pilala sini ka mga na-record no nga mga kinawatay. Galing na natabo niya sa distrito sa Mandurriao, hindi gidri sa sa area namon diri sa downtown. Ako sa din ang may mga main sining mga events diri sa aton sining pagpanglagad. Natigayon man niya madakpan niyo ang nanguha sa cellphone kag karon ti detain na ini sila sa amon sining police station. Duha ni ka mga suspitsado ang nadakpan sa amon sining diri nga kapulisan Bombo Radio Western Visayas kag thankful man no kay way man sang ulan mayo ang panahon kahapon no mismo sa highlights sa Dinagyang Festival. Amoy ito mga dalkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ti nagapasalamat no kita karon Bombo Radio Bacolod Bombo Miami no kay tinangin matalonsay ang gipatigayon sini nga Dinagyang Festival no. Ginapabot kuno sang kilala tadre Bombo Miami galing ti ambal kundo masako sa tos Bacolod. Basi makaliligwas sunod nga Dinagyang pero tido kanami lang tawon kay ti sa pihak sining pagpamahog bala mo sa nagligar way patay ang ang mga bamtret diri ti kadungan sining Dinagyang Festival. Papasalamat kami way sang may pamahog way sang may bamjok o kun ano sa nga mga pamahog kadungan sa Dinagyang Festival Bombo Miami Bombo Radio Bacolod. Correct gid Bombo Jomar, gin preparahan, gin handaan kag ti kadamo man sa mga plano ang aton dira sa mga kapulisan siguro dira iya sa may Iloilo kag ti syempre ang city government man Bombo Jomar sang Iloilo iti ang gusto man lang nila sa muna mangin matawhay kag ti syempre masadya. Next time siguro makadagyang gid ko Bombo Jomar. Balgali nila basi di si Bombo Miami di masyar kay way isang banderitas kundi masako lang siguro Anyway, kadungan sining selebrasyon ti diri mo makita nga ang kadamuon sang tawo bala nga nagpadulong sini diri Bombo Radio Kalibo no kun ano kadamo sang tawo amo man kadamo ang good morning sining basura ho. Ti aga pa nagpanilhig ang amon sining General Services Office sa mga street sweeper diri sa syudad Bombo Radio Kalibo. Apisar nga ti may mga waste bin kami, may mga basurahan ang giplastar. Ambot ta kun nga nagalinapta sige hapon ang mga basura sini pero ti ginasunod inilimpyo sang amon sining mga street sweeper para karon magabotlak ang adlaw limpyo ng amon sining dalanon Bombo Radio Kalibo. Amo gid Bombo Jomar ko kay hindi dabi malikawan nga amo na gid ang resulta bala especially kon mga big event ang concern gid ayon ti ang mga basura no nga way man gid hindi man mga responsible dira ang mga nagakadto kay amo na gani no kundi lang gina haboy bala ti diri man sa Kalibo parehas man ugali ang mayo lang di sa Kalibo. Bago magbutlak ang adlaw bala Bombo Jomar tipso na way naka makita sa mabasura kay man before pa man ining celebration ti may ara na gid nga bilog balang amon diri nga LGU Kalibo local government unit nga before now nga mag hayag ang kalibutan way na sa makita nga mga basura Bombo Jomar no so poli dira sa inyo mga Iloilo dira sa syudad sang Iloilo muman dira no kay man hindi gid malikawan abi kung kaysa iban dayon ang interpretasyon sa mga iban man nga tawo ang mga hindi bala kaintindi Bombo Jomar. Amo gid ti amo man ang target nila diho nga before karon na magsolusyon malimpyo ng amon sining syudad mayo kun tani kun gina-exercise naton ang ginahimo to sang mga tawo to sa Japan no Bombo Rodney kay kung maglakat ka tuyas dalan bisan magaligid-ligid ka to ay isang basura mo kay ang basura ko no ginasulod nila sa bulsa kung makakita ka basurahan ginahaboy nila ti mayo tani ni kun amo nang himplo di Bombo Rodney Bombo Radio Rojas
Sakto gid Bombo Jomar no kun ginasunod gid man tuod sa mga tawo man diri sa aton nga ang kada bala gagmay nga basura ibutang sa bulsa no ti ginhambal ta bala daw gina-implement pan ina diri sa aton apang lang kay ang iban Bombo Jomar hindi ta gid bala mahambal nga ti magatuman bala sa subong siman nga mga patakaran no ilang nga balta nga kita na gid bala ang basurahan ginapili pa nila nga ibilin lang ang ilas liman nga mga basura sa kundi diin lang bala nga higad-higad do. Diri man sa amon Bombo Jomar, kung may mga okasyon bala diri mga dalagkuan man nga mga selebrasyon ate basura gid ang naga-good morning man dason Bombo Joms no amo ina diri ang nagakainabo man pero kahit ti ari man diri ang aton nga mga street sweeper ate ginasunod bala ina diri man Bombo Joms makaluloy lang gani kung kisa kay daw kaangay ginasalig na lang ya sa mga street sweeper no kung paano bala limpyohon ang ini nga mga basura kay tungod gani no ang iban gid Bombo Jomar hindi gid bala sila sing hambal nga nagatuman sa sigani nga mga patakaran nga gamay nga basura diretso na lang sa bulsa ibes kun tani nga ipalapta-lapta pa nila sa palibot Bombo Jomar. Amo gani. Ate mo na, madamo gid nga salamat madukolabo sigid simpo ko Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. 56 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa aga, standby na sa dalagan sini nga balita sa Bombo News and Views. Morning edition kay pagsundan sa Bombo Report sa second edition. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho.
Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag ut? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News as News Morning Edition. DYFM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Bombo nagapalagad ng Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw kita subong sa Lunes, Enero 26, 2026. Sa ato ng mga headlines sa top story of the day, tribo salog noon sa Haro National High School. Gindeklarar nga kampyon sa Dinagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2026. Tultugan Festival sang maasin Iloilo Grand Slam Champion sa kasadian sa Kabanuhanan 2026 sang Dinagyang Festival. All-female group nga halin sa Negros Occidental, kampyon sa pasigabong sang Bombo Plus Wala kag Star FM Showdown of the Bands at 2026 Open Category kadungan sang Dinagyang Festival. Sa iban pa nga mga balita, subong aga balita national, 3 ka mga sospek sa pag-ambush sa salakyan ni Sheriff Agwak Mayor Akmad ang patuan sa Maguindanao patay sa hot pursuit operation sang otoridad. Sa balita international, 7 na ka mga tawo patay sa nagapadayon nga pagulan sang snow sa major winter storm sa Estados Unidos. Balita naman sa Negosyo Department of Agriculture, Fertilizer and Pesticide Authority, nagpaandam batok sa online selling sa mga abono kag pesticides. Sa balita naman sa Inampang, 2 ka mga Ilonggo nakabulsa sang bulawan nga medalya sa 13 ASEAN Para Games sa Thailand. Kag sa balita sa entertainment, Lea Salonga kag Rachel Ango magabalik liwat sa pag-updanay sa entablado para sa popular musical nga Les Miserables. Oras sa Bombo 4 minutos makinig sa alas 6 sa aga detalye sa mga balita. Bantayan makinig na importante nga mga pahanumdom. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits. Para sa Bombo 5 minutos makinig sa alas 6 ang nagalantaw ka nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, naagaw sang tribo sa Lugnon sang Haro National High School ang championship title gikan sa tribo paggidaid sa Lapas National High School sa Dagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2026. Ginbaton sang tribo sa Lugnon ang premyo nga 1,500,000 pesos nga cash prize kag tropeyo bilang kampyon subong nga tuig. Nakuha man sini ang pila ka mga awards nga nagalakip sang Best in Choreography,
Best in Musical Direction, kag Best in Production Design. Ang first runner-up naman, ang nakabaton sang 1 million pesos nga cash prize gamo ang tribo pagidait sang La Paz National High School gamo ang kampyon sang nagligad nga tuig. Ang tribo pagidait man na nakakuha sang pila ka mga awards nga naglakip sang Best in Performance, Best in Costume Design, Best in Discipline kag Best in Street Dance. Samtang ginakilala naman bilang second runner-up ang tribo Panaay sang Fort San Pedro National High School nga nagbaton sang 700,000 pesos nga cash prize. Third runner-up ang tribo taga Barrio sang Barrio Obrero Lapus nga nagbaton sang 600,000 pesos nga cash prize. Siya rin kabahin sang pag-anunso sa nangin kampyon sa Dinagyang Tribes Competition. First runner-up is Tribo Pagidait! And our new champion, Tribo Salugnon! This is your time! Thank you, Tribo Pagidait! Tribo Pagidait for representing us in Osaka, Japan, and in Auckland, New Zealand. Mandamo nga salamat. Ladies and gentlemen, your champion, Tribo Salugnon! Nabarian si Mr. Eric Divinagrasas ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa iya pag-anunso sa nagkampyon sa Dinagyang Tribes Competition sa mga tuig. Yan naman naton pamatian ang kabahinsang pahayag sa isa man ka malipayon nga miyembro sa Tribo Salugnon. Subong mga festival, may promotion kita nga bonafil ay na worth it kita mo niya sacrifices ang mga struggles sa mo nga na-face during sa mo journey sa 2026. Thank you kay Lord. Ay ginatagyan kita nga mo niya ginapangabudlayan. Salamat man sa Iloilo kita pag-welcome sa amon. Napakita na mo ni ang pagbuligay sa isang isa, ang discipline man, pagpatigid sa amon mga choreographers kag mga artistic team. Ang isa ka miyembro sang nagkampiyon nga tribo, ang Tribo Salugnon. Samtang magluwas sa nabaton nga cash prize sa mga winners sa Dinagyang Tribes Competition, ginanunso man ni Iloilo City Mayor sa trenya sa paghatag sa city government sang budget para sa infrastructure projects sa tanan nga nagpasakop sa Dinagyang Tribes Competition. Yari gahatag sang city government nga balor sa mga proyekto sa mga nagpartisipar nga tribo. Para sa kampyon, 10 million pesos nga balor sa infrastructure projects. Sa first runner-up, 3 million pesos nga balor sa projects. Second runner-up, 2 million pesos worth of project. Sa third runner-up, 1 million pesos worth of infra project. Kag 500,000 pesos naman nga balor sa mga proyekto para sa mga consolation prize winners. Additional 10 million pesos worth of school projects ang aton nga magadaog nga tribe. Ang first runner-up magakuha additional 3 million pesos worth of school project. Second runner-up 2 million pesos. Kag ang third runner-up 1 million pesos. Tanan na taga naton consolation prize pagid worth of school projects 500,000 pesos. Nabarian si Mayor Rai sa Trenya. Sa pihak nga bahin, nakuha sang Tultugan Festival. Sang Maasin Iloilo ang Grand Slam victory matapos nagkampiyon sa kasadiahan sa Kabanuhanan 2026 nga isa sa highlights sang Dinagyang Festival 2026. Ini ang ikatatlo nga sunod-sunod nga tuig nga nagdaog ang Tultugan Festival. Ukon humalin sang 2024, napauli sini ang 1,200,000 pesos nga cash prize. Nakuha man sini ang awards nga Best in Music,
Best in Costume, Best in Production Design, Best in Musical Director, Circular Creativity Award, Best in Street Dancing. Gindeklarar naman nga first runner-up ang Kahilwayan Festival sang Santa Barbara Iloilo nga mayara sang cash prize nga 700,000 pesos. Nakuha man sini ang awards nga People's Choice Award, Best in Performance, Best in Choreography, kag Best Choreographer. Samtang sa ila man nagkadto ang Ingenuity Award. Ang Kasag Festival sang Banate Iloilo ang gindeklarar nga second runner-up sa amo nga pa-indis kag nagdala pa uli sang cash prize nga 200,000 pesos. Yari ang kamahin sang announcement sa kasadiahan sa Kabanuhanan 2026 winners. So our grand champion, our three-time winner, 3 years in a row, kasadyahan sa Kabanwanan 2026 grand winner, Tultugan Festival! Tultugan Festival! Tultugan! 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 Ang paghinugyaw kasunod sang kadalagan sang Tultugan Festival ang three-time champion sa kasariyahan sa Kabanuhanan nga parte sang dinagyang festival. Ang nag-choreograph sa Tultugan Festival sang Maasin amo si Mr. Steven Hacosalem nga amo man ang choreographer sang tribo sa Lugnon sang Haro National High School nga among kampiyon sa dinagyang Tribes Competition 2026. Sa separado naman nga interview sang Bomb Radio kay Maasin Mayor Francis Ansing Amboy, iyagin pakigbahin ang tuman sini nga kalipay sa kadalagan sang Tultugan Festival sa ikatlo na nga kahigayunan. Nagpahayag may ni nga hindi na magpasakop sa masunod nga tuig ang Maasin Iloilo sa kasadiahan sa Kabanuhanan Festival agod nga mahatagan sang kahigayunan ang iban pa nga mga banwa sa amo nga kompetisyon. Pahinga muna kami and give way to other towns to present sa kanilang tradition at grabe, sobrang happy. Hindi na kami. Hindi na talaga. Hindi na. Final and irrevocable. Final na yan. Alright. Ang Mayor sang Maasin nga nagatumbo-tumbo sa kalipay kagabi, Mayor Francis Ansing Amboy. Oras sa Bombo 14 minutos makinigad sa lasay sa aga. Sa dugang pangabalita may kangtanan sa Bagolang nagtakop nga dinagyang Festival 2026. Nang ibabaw naman ang tribo Parianon sa Sadsad sa Cali Real matapos ining gindeklaran bilang darling of the crowd kagampyon sa nasabing nga kompetisyon. Ginbaton sa grupo ang 200,000 pesos cash prize kag tropeyo. May nakuha man ang tribo nga mga awards kagay sang Best in Music, Best in Costume, Best in Choreography, kag Best in Santo Niño Bearer. Isa man sa manangin Star of the Show ang tribo Morave Buntatala nga among first runner-up sa kompetisyon kag nagdaog sang 150,000 pesos nga cash prize. Second runner-up naman ang tribo Familia sa Gasa sa din nakuha sini ang cash prize nga 100,000 pesos. Yaring kabahin sang announcement of winners. And this year's darling of the crowd, our champion to receive a 4 feet high trophy. Sino ang champion? And our champion, Sadsad sa Cali Real 2026 is Tribo Parianon! Nabarian si Joyce Clavicillas, ang Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Alfred Muyang, choreographer sang Tribo Parianon, iyagin pahayag nga isa sa ginatubang nilang adjustment sa preparasyon amo ang wala nagasalalanto nga oras sang mga miyembro sang tribo. Inibangod nga ginalakipan ilang mga tribo sa mga estudyante kagamuman mga profesional nga may mga trabaho. Yan ang kabayin sa interview sa Bombo Radio sa choreographer sang Tribo Parianon nga nagkampiyon sa Sadsad sa Calgary.
lain-lain ang may mga out of school, may nagka-duty sa aga, may mga college, may mga high school. Pero saan pa man, nasuwaan namin sa mga makaupasang namin nga choreography. Actually, ma'am, gabi gid ang kalibay. Kay lagi ko nag-expect na level. Nabarihan ang interview sa Bombo Radio kay Alfred Amuyang, choreographer sang nagdaog nga tribo Parianon. Sa bihak nga bahin ang ibabaw, kag nagbanhag ang Banhag Festival sa Anilaw, Iloilo, nga among kampyon, kag naghakot sa mga award sa Illumination 2026, nga isa man sa mga highlights ng Dinagyang Festival 2026. Nadala pa uli sang Anilaw ang 500,000 pesos nga cash prize. Nakuha man siniyang masunod nga mga award. Best in Lighted Headdress Design, Best in Lighted Costume Design, Best in Performance, Best Musical Director, Best in Production Design, Best in Costume Design, Best in Lighting Design, kag Best in Music. Samtang first runner-up naman ang Zamboanga Hermosa Festival sang Zamboanga City, nga mayara naman sa cash prize nga 300,000 pesos. Nakuha man sa niyang award nga Best in Choreography. Ang Poverolun Afi Festival sang Tugigaraw City, gindeklarar naman nga second runner-up sa mga pa-indies, kag dagdala pa uli sa cash prize nga 200,000 pesos. Third runner-up sa mga kompetisyon ang Pandangita Festival sang Oriental Mindoro, nga mayara sang cash prize nga 100,000 pesos. For this year's Illumination Philippine Lights Festivals goes to or is Gabanaaged Banag Festival of the Municipality of Anilaw, Iloilo. Ang paglawag sa Banag Festival sa Anilaw bilang kampyon sa Illumination 2026. Oras sa Bombo 18 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa dugang pangabalita, gindeklarar nga kampyon sa Pasigabong Showdown of the Bands ang Bombo Radio plus wala kag Star FM ang isa ka banda halin sa Sagay, Negros Occidental. Ini among video sa band nga ginapugusan sang 8 ka lamharon nga mga babayi nga nangin magkasumpong anay sa mga singing competitions apang nagtingob puwersa bilang isa ka banda kag nag-updanay sa masobra isa ng katuig. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Teresa Malundo amo ang lead guitarist, iyagin pahayag nga gin-enjoy gid nila ilang nga performance. Ilabi na nga nangayaw sila sa Iloilo agud nga magkapakigbahin man sa ilang nga talento. Ibaluan nga ini nga all-female group man ang nagkampyon sa konserto sa Plaza sang Bombo Radio and Star FM Bacolod Battle of the Bands ang Oktubre 15, 2025 kadungan ina sang Mascara Festival. Ang lagit sa amon is to enjoy and to share gid Lord ang i-share gid kung ano ang reason nga ari kami din is because of the love sa music. To those sa mga same namon nga may doubts kag may ara man mga nahuya pa. We want to gusto namon kamo nga i-invite nga magwa sa inyo shell and also nga i-ano nyo gud ang time nga mag-explore sa mga things nga kung din ka mo mas ga-shine, gaboom. So, Hindi kami ito ng premyo. sa utang! Nabalikan si Teresa Malundo nga miyembro sang nagkampyon nga Vios Band. Nagan first runner-up naman sa kompetisyon ng Infinite Reach nga halin sa Bacolod City. Samtang ang second runner-up naman naghalin sa Iloilo City nga amo ang ATC Band. Ibaluan nga ang top 3 ka mga banda nga nakasulod sa championship round ang ginhatagan sang tag 20,000 pesos. Nadugangan naman sang 20,000 pesos ang third prize winner. Nadugangan sang 30,000 pesos ang second prize winner kag nadugangan sang 50,000 pesos ang nagkampyon. Ang best on stage performance and creativity naman nga award nga nakuha sa Infinite Reach
ang nahatagan pagid sang 20,000 pesos. Nakabato naman sang tag 5,000 ka pesos ang tanan nga mga non-winning nga mga banda. Sa Pasigabong 21 naman o ng kategorya para sa Young Talents nga nagaedad 21 anyos panubo sa pulo ka mga banda nga nagpasakop ng ibabaw ang abilidad sa Stevenson Masterclass. First runner-up naman ang Eureka Jr. Samtang second runner-up ang Joya. 25,000 pesos ang ginhatag sa first prize winner, 20,000 pesos sa second prize winner, samtang 15,000 pesos sa third prize winner. May 10,000 pesos pa para sa best on-stage performance and creativity nga nagkadtuman sa Stevenson Masterclass. Kag wala nang pauli nga luwaan, bagod may tag 5,000 ka pesos man sa tanan nga mga non-winning participants. Sa interview sang Bombo Radio sa Stevenson Masterclass, ilagin pakigbahin nga isa sa ilang nangin motivation sa pagtukod sang banda among talento nga ginhatag sa ilang sang Ginoo nga ilang naggamit agud maipakita man ini sa iban nga tawo. Tsaka yung isa talaga yung motivation talaga namin is ipakita yung anong binigay ni Lord sa amin na talento. Kaya ganun talaga yung motivate. Basta ang si Lord lang talaga gumawa ng way para ng paraan para tutuloy kami ngayon. May times na nadi-discourage na kami dahil alam mo malapit na tapos hindi pa kami nakapag-practice ng lahat kami na buo. Unang-una sa lahat, gusto namin pasalamatan, wala nang iba kundi si Jesus. Tapos pangalawa yung mga nagsusupport sa amin, na pamilya namin, parents, titas, titos, kuya, ate, girlfriend. Thank you, Bombo, Star FM, and Taswela! Nabalian ang Stevenson Masterclass nga nagkampiyon sa Pasigabong 21. Sa kabugusan, nagdangat sa 330,000 pesos ang ginpanagtag sa Pasigabong 2026. Ang Pasigabong sa Bombo Radio plus wala kay Star FM among the best and the most extravagant band competition sa Dinagyang Festival 2026. Oras sa Bombo, 22 minutos. Makarigad sa lasay. Iban pa nga mga balita batayan, makarigad lang importante nga mga pahanumdom. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan. 24 minutos na makikinig sa lasay. Sa aga pa rin ikaw kabombo nga nagalantaw ka pamati sa Bombo News and Views sa Morning Edison. Sa ilo kita subong sa detalye sa nagapangunang balita nasyonal. Patay ang 3 ka mga suspect sa pagpag-ambus sa salakyan ni Sharif Agwak Mayor sa Sharif Agwak Maguindanao del Sur Mayor Akmadam Patuan kahapon ina nga adlaw. Resulta ini isang ginpatigan nga hot pursuit operation sang otoridad matapos ginaambus ang mga alkalde samtang nagapauli ini sa iyang balay. Naabtan sa mga otoridad ang mga suspect sa kay sila ginsakyan nga minivan sa may datoon sa Maguindanao del Sur. Base sa impormasyon, isa ka rocket-propelled grenade o kon RPG-7 ang gingamit sa mga suspetsado. Nakuhaan man sa CCTV footage ang insidente sang pag-ambus kung sariin nakitaan man ang gingamit nila nga gray minivan nga ginagamit sa mga suspect. Kag pagkatapos ang insidente gilayon ang mga ini nagpalagyo antes sila na dakpan sa hot pursuit. Pilaso naman ang duwa ka mga escort ni Mayor Ampatuan samtang wala man sang naagom nga pilas ang alkalde. Na ibaluan nga ikatatlo na ini nga kayginan nga may nagtuyo nga patyo ng among nga opisyal. Nagapaday naman ang investigasyon sang otoridad may kang tanan sa among pagpang-ambush. Sa iban pa nga balita nasyonal sa bunga agagin basol ni Senator Amy Marcos sa mga tao nga nagapalibot sa iya utod
nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga among rason kung nga nagamasakit ini. Matandaan nga ginpaidalom sa medical observation kag nagpaligad sa ospital ang presidente sang nagligad nga semana bangod sa diverticulitis. Sa isa ka video sa iya nga Facebook account ginpahayag sang senadora nga posible nga maglala ang kahimtangan sang iya utod bangod wala sang may nagaatipan sa iya sang insakto. Nagpahanumduman ini sa presidente nga unahon ang iya nga ikayong lawas kag likawan ang mga tawo nga nagapa-stress sa iya sa palasyo nga wala man sinigin hingadlan kung sino. Gilayon naman nga naghatag sang pahayag ang Malacañang sa mensahe sang senadora nga sunod sa ila hindi dapat magpaka insincere si Senator Amy kag hindi man dapat himon nga comedy ang kahimtangan ni President Marcos. Dugang pa ni Castro hindi magpaka-plastic o kuni dugang ni Palace Press Officer Under Secretary Claire Castro hindi dapat magpaka-plastic ang senadora sa mata sang kadalaman. Balikan ta ang video nga ginpost sang senator. Ayan na nga ang sinasabi ko. Ayan, nagkasakit na nga si Bongbong, pambihira talaga. Wala kasing nag-aalaga sa kanya. Sino ba dyan sa nakapaligid sa palasyo sa dinami-dami ninyo ang talagang nagmamahal sa kapatid ko? Yan lang ang tanong ko, no? Ang health niya ang bibigay. Talaga naman. Kanya-kanyang agenda kayo dyan. Wala naman umaasikaso sa kanya. Kaya kung ako sa kanya, pangalagaan muna niya ang sarili niya. Magpalakas siya. Ayan. Talikuran na niya. Lahat ng nakapaligid dyan sa palasyo, panggulo lang yan. Habang may sakit siya. Kung ano-ano namang ginagawa nitong mga feeling presidente. Naku! Ang kabayan sa video ni Senator Amy Marcos, utod ni President Bongbong Marcos. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 28 minutos, makiligad sa alas 6. Aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views sa morning edition. Sa atong mga kabombo, isa na ka just in report, may isa ka barko, di pa pasayro ini nga barko, nga ginapahayag nagalugdang dito sa may karagatan nga sakop ini sang basilan kaina sang kaagahon. Base sa impormasyon, ang ining barko amo ini sa ang MV Teresa Kirsten 3. So sa subong nagapadayon ng rescue operation sang mga otoridad, ginpahayag nga naghalin ang barko sa Zamboanga City padulong sa Holos, Sulu sang natabo ining trahedya. Sa sinay matinion, padayon ang rescue operation kay ginapahayag nga nabudlagyan ng mga otoridad bangod sa dalagko nga mga balod sa nasambit nga kadagatan. Oras sa Bombo 28 minutos sa magrigad sa alas 6. Sa kita sa balita international. Naglabot na sa 7 ang patay bangod sang major winter storm nga nagdala sang tuman kalalang snowfall sa United States of America. Nakumpirma nga may 2 ka patay sa Louisiana bangod sa hypothermia. 5 naman ang na-record nga patay sa New York City. Kapin sa 185 million ka mga tao na paidalom sa winter alert sa mga adlaw. Sa diin 23 ka mga estado halin sa south pagkadto sa northeast ang yara sa state of emergency. Ini nga winter storm nagbilin sa 1 milyon ka tawo nga wala sang kuryente kag nakansela naman ang masobra 10,000 ka mga flights. Para sa Bombo 29 minutos. Makiligad sa lasay sa aga. Bombo Business News. Kabombo nagpaandam ang Department of Agriculture, Fertilizer and Pesticide Authority batok sa online selling sa mga abono kag pesticides. Suno sa ahensya, wala ini nag-issue sang lisensya o permit nga nagahatag sang pahanugot sang pagbaligya sini nga mga produkto paagi sa online shopping platform. Pahayag pa sini masami nga hindi ma-trace ini nga mga produkto kung ginabaligya online. Posible man nga counterfeit, substandard, wala na label sang maayo kag may mga chemical nga hindi safe ang mga baligya online. Iban sini nga mga produkto na halin pa sa lawasang pungsod, kag wala nagasulod sa Pilipinas, o kung kag nagasulod sa Pilipinas, nga wala sang gusto nga registration, quality inspection, o kung required nga certificate authorizing the importation of pesticides. Ang mga produkto nga wala sang amo sini nga certificate, ginakonsiderar nga smuggled nga agricultural inputs. Sa aton pa nga, iban pa nga mga balita sa negosyo, yaring posible adjustment sa presyo sang produktong petrolyo sa subong nga semana. Sa gasolina, posible may rollback nga 5 sentimos sa kada litro. Sa diesel,
diesel, posible magsaka sang 80 sentimos sa kada litro. Sa kerosene, posible magsaka sang 45 o kung sa liwat. Sa kerosene, posible magsaka sang 45 sentimos sa kada litro. Ipagwa sa buong adlaw sang Lunes ang pinal nga price adjustment ipatuman ina epektibo buwas sa aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate yan basa naton sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines sa Kunbapa sang Biyernes sang hapon. Wala sang transaksyon sa bilog nga weekend. 59 pesos and 9 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 59 centavos baylo sang Hong Kong dollar, 46 pesos and 20 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 78 centavos ang Saudi Riyal, 69 pesos and 56 centavos baylo sang euro. 31 minutos pagkaligan sa alas 6 sa aga sa kita sabong sa balita sa Hinampang. Nakabulsa sang bulawan nga medalya ang duha ka mga Ilonggo sa 13th ASEAN Para Games sa Thailand. Nagibabaw ang wheelchair fencer nga si Marilyn Garuzzo tumandok sang uton sa wheelchair women's saber category. Ginluto sining isa pa kapinay nga si Marieta Hernandez sa quarterfinals. Antes ginpiyede matiglawas ang Thailand sa semifinal match kag sa gold medal match. Sa piyagkabahin sa athletics, duwa naman kabulawan nga medalya ang naangkon sang 46 anyos nga si Rodrigo Podiutan Jr. nga tumandok sang barangay Bantay Santa Barbara. Nakuha siningi ang mga medalya sa event nga 400 meters kag 100 meters racing wheelchair T52 classification. Nagset man si Podiutan sang bagong games record. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Podiutan, nga ginpahayag nga nagalaom sila nga paagi sining kadalagan makalabot sa mga natungdan ng panawagan nga suportahan ang para-athletes. Salamat sa Konsehong Iloilo. Tapos sana suportahan pa nila sang maayo ang mga para-athlete para magbaskog pagid pag-abot sa mga pinansyal nga aspeto tapos mga kinahanglanon ma-provide para desidido pag nga mag-training sang mayo. Shout out sa tanan-tanan nga kaparintihan ko da kag mga kakilala para sa ato ni tanan nga mga bugal sang Ilonggo, proud Santa Barbara. Proud naman ang Ilonggo coach ini nga si Ernie Candelario sa nalabot ni Podiutan. Pahayag sang coach ang nagligad nga dison sang ASEAN Para Games. Fourth placer si Podiutan apang wala ini naguntat sa paghanas. Tubdob nga nalabot sini ang gold medal kag naka-break pa sang record sa Hinampang. Nabaluan nga ang 13th ASEAN Para Games amo ang multi-sport event para sa mga atleta nga may disabilities. Sanction ini sang ASEAN Para Sports Federation. Sang una serong last ASEAN Para Games, nakakuha lang sa sang pang-apat nga pwesto. Siyempre daw wala sila nakakuha sang medalya sang ligad. Preparar gid siya, naghanda gid siya sa sunod nga pagka ASEAN Para Games amo na sa naka sobra-sobrang preparasyon na break ang record. Preparasyon gamay mawad ang sang paglaom ligado ni sir wala man si gid masado inpilit lang namon sa nga mag-train basta mahulat lang sa sang nga time nga niya gid makuha niya gid ang iyang nga timing sa sunod. Bisan ang amon nga ginano lang makamedal lang bisan nga medalya. Sobrahan man ka practice, sobrahan man ka preparasyon, ati duwagid ka bulawan nakuha niya. Nabalikan si Coach Ernie Candelario nga taga Napnapan, Tigbawan. 34 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Kabombo imo na barian kag nalantawan ang kabagusan nga pagparagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat, adlaw kita subong sa Lunes, Enero 26, 2026. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami imo nangin newscasters. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang
Bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa taknang alasay saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition.
Kagkaroon sa aton sining mga talalupandon diri sa aton sining pagpangalagad na tapos na ang Dinagyang Festival 2026 kag panginbulahan gid sa tanan sining mga nagdalaog sa ginahiwat sining mga cultural competition sa ilabina sa duwa sini sa mga highlights ang kasadyahan sa Kabanuhanan sa diin natigayon sining madepensahan sang banwa sang maasin Iloilo sang ila sining Tultugan Festival ang kampyonato kag naka 3-peat na sila bot silingon sa 3 ka magkasunod sining mga tuig sang Dinagyang Festival kasadyahan competition sila ang nakaangkon sang kampyonato na lampuwasan nila ang challenge man sang sining nagapanumbalik nga Kailwayan Festival sang Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Pero siling to ni Mayor Francis Amboy sang Banwa sang Maasin nga for next year kay ti naka 3 na sila ka daog, naka Grand Slam na sila, mapahuway naman sila next year para sa paghatag naman sang ligwa sa iban siniya nga mga competitors nga mag-agaway sa kampyonato. Kag subong man sa Dinagyang tribe sa competition sa aton siniya nga mga kabombo, no, ang tribo Salugnon ang nag-kampiyon man. Istoryahan ta na karon dugang diri sa aton sini nga pagpangalagad ang lain-lain man sini nga mga reaksyon, no, nagikan sa magkatuway sini or magtimbang sini nga mga tribo, no, diri sa syudad sang Iloilo ang mga nagdalaog kag bisan ang mga wala nagdaog sa sining Dinagyang tribe sa competition ang may mabaton pa sining nga mga additional sining nga mga prizes, no, particular mga projects halin niya sa Iloilo City Government para sa payo pa, no, sa ila ya sining tagsa-tagsaman ka mga eskwelahan. Ang sa nagchampion sa tribo sa Lugnon sang Haro National High School may ara sila sang 10 million pesos nga worth sang infrastructure projects, no, ti on top ina sa na dag-an nila iya sining cash prize nga 1.5 million pesos. 42 minutos ang nakaligad sa lasay sa aga. I-check ta ang aton sining linya with Bombo Brian Gonzales after sang Dinagyang ang aton sining mga street sweepers, no, sang Iloilo City General Services Office ang masako man sa karon sa pagpaninlo sa palibot sang aton sining syudad sa pangolekta sang mga nabilin sining mga basura kag nagapatigayon karon no sang flashing sa aton siniya nga mga dalanon para nga ma-eliminate, no, ang mga hindi mayo sining baho sa aton nya sining mga dalanon. Check ta si Bombo Brian Gonzales kag sa iban pagid karon nga mga police reports sa Bombo Brian, please go ahead. Live kita diri karon no Bombo sa Maya Dalan Delgado, no, sa diin napamtang, no, 3 adlaw ang poko na sa pagsaulog, no, sang Dinagyang Festival 2026 diri man sa syudad sang Iloilo. Makita nato, no, nga ang Dalan Delgado kag diri sa Maya Dalan sa Valeria madamo gid diri nung food kiosks, no, naka-set up diri kagati gin patindog agud maghatag sang pagkaon, no, kalingawan sa aton nga mga kauturan nga nagkadto diri sa syudad sang Iloilo. Makita nato, no, diri sa likod naton karon bombo ni CG flashing, no, diri sa may bahin, no, sang Dalan Delgado kay ti amat-amat pa man nga ginapang kakas, no, ang stage diri nga gin set up kag ang iban man nga stalls bombo ni nga yari diri karon sa area. Ang dalanon naton, no, diri sa syudad sa Iloilo, makita naton kagay na sang kaagahon madamo tamaan kadamo, no, ang basura nga nagali nagtatungod hindi makasarang
no ko na puno na gid no katama ang aton nga mga basurahan nga ginapaptang man sa aton nga General Services Office. Kagati nagalinapta gid sa dalan dala sa nga hangin no bombodoni. Pahayag man na sa nga nasambitan iya nga opisina no. Inline sila gin-checker naton sa liwat no ang nasambitan nga mga area kagati may development na no malimpyo na ang sa area no sang Luna Lapas sa may Bonifacio Drive sa may Capitol sa may area pasulod sa dalan sang GM Basa sa may Iznard Street Amuman as well as sa mga kaiping nga kadalanan sang diri no sa city proper Bombodoni. Napakinggangutan naton una no si Engineer Nila Ravena ang head no sa General Services Office kaga iya ginapahayag nga sa 3 adlaw sobra no Bombodoni nga ila pag consolidate sang detalye kaga pagrekta sang basura ginasunod gid nila no ako no sa diin ini nagatilumpok kagati may madamo sang basura sa palibot sa syudad sang Iloilo kagati masobra na 100,000 no tons Bombodoni base man diri sa ilang hatag ko ni napahayag nga datos no 105,800 no ang grand total pero ang sa karon nga adlaw no excluded pa na Bombodoni kagati padayon pa nila nga ginakolekta ining detalye no kaya sige pa hakot balik-balik ang ilang mga truck dire tungod sa damuon man sa nga nasambitan iyang basura sa nga tinalikdan nga selebrasyon sa nga Dinagyang Festival 2026. Sarb na pamatian na to no. Una pahayag ni Engineer Nila Ravena sa nga ma-interview sa Bamboradio. Development natin pag-review. Yes, so far daw 80% na no sang total area covered sang Dinagyang celebration. Naubos na clear no. Actually gina-review na lang namon subong ang mga naulihi bala dismantle sang stages kag sang mga kiosk nila. So balik-balikan tani until such time nga ma-clear ta kita na no. Ongoing naman naton flashing no sa Delgado Street. Ledesma is not in Gembasa. So iubuson ta gini until such time nga ma-clear ta kag ma-assess ta nga okay na gid no. Okay na gid ang ato mga streets. Sir, may details so far 100 plus tons no ang ato nakuha for 3 days. But subong aga way pa nakabalik ang mga aton nga mga trucks so nagahulat kita no. Siguro mga 5 pa ka truck nga ari subong sa city proper. So makabalik sila sa sanitary landfill naton nga Waybridge. Mabalanta na karon no as early siguro as 9 mabalanta ang total recovery ta diri sa city proper. So ang personnel naton as Linonoran taga-Panglimpyo. As early as 3 AM no. So ang aton nga instruction sa ila is to clean sang ila area of assignment after which pagka 4 AM nag-transfer sila sa city proper to augment sa aton nga nga Dinagyang Festival nga clean up drive. So mga pila all in all mga 327 ni sila ka street sweepers coming from all districts no. So tanan nga distrito gin pa augment ta diri. Sir mga as early as 7 kuro no 7 to 8 AM matapos tanan ni. So anong mensahe natin sa publiko kay ito maging basura sa Yapon at sa nagpalunggol kita na sa ila? Yes no as expected nato no sa kadamuon overwhelmed gid aton yung mga basurahan and at the same time ang aton gin-deploy nga 80 ka portalets no. I think na-overwhelmed kay linibo ang aton nga bisita sang pag-Dinagyang kag sa food festival. So expected na no we will increase the number of waste bins next time and portalets so that nga maubos taton kag mapatigayon naton nga clean and orderly ang aton nga Dinagyang celebration.
Sir, last tanan niya dalan yung kita per flashing. Yes, tanan nga dalan. May nag-assess kita nga team. And we have 5 no ka flashing team nga magalibot until such time nga maubos gid tanan nga mapangsot nga area maubos na gid. Si Engineer Neil Ravenano, Bombodoni. Kagati sa karon si gilibot iya no ang track no sang Bureau of Fire Protection sa pag flashing man no sang tanan no nga areas nga masumpungan nabi nga mapangsot Bombodoni diri no sa may Isnart Arsenal Street dra particularmente no mapanimahuan gid na dra no Bombodoni kay ang mga portalex ginhalinan isang food festival ang ginplastarana sa mga food kiosks sa among ginadang kinahanglan sa mga flashing Bombo Brian kag ang ginbutangan to nila sa mga portalets. Yes, correct no Bombodoni kay tungod may mga inibla no mga sauce kaisa sang mga barbecue abi kagati mga pansang pagkaon mga bilin-bilin kun kaisa amo na ang gina-flashing gid no. Hindi lang gani flashing gina-brush pa gani no sa mga katapo sang General Services Office man ang dalan kun may makita sila nga daw dagta Bombodoni. Oo, pero ang brush niya nila hindi niya sang mano-mano nga naga-brush ang mga taga GSO kundi daw may equipment ni sila ang mayroon sila sang truck nga equip sang dagko na yung brush nga mo naga-brush ang simento Bombo Brian. Yes, correct no Bombodoni. Kag amogid no ang miyara man brush ba lang mano-mano nga ginasunod sang tao kay kung kaisang mga dingding abi ni kagati may portion man sa mga parking lot kung kaisa sang establishmento ang hindi malabot no kinanglan gid mano-manohon sang mga katapos ang General Services Office. Okay. Kag sa dugang sinino nga balita no Bombodoni nga aton na pakigangutan diri ang Anilaw Municipal Police Station si Police Master Sergeant no Ryan J. Pradias no Bombodoni sa Lingani may nagalunta ditong isa ka insidente ang isa ka truck no nga may karga kun ginakargahan sang tubo dito sa may poblasyon o barangay poblasyon Anilaw Iloilo ini natabo Bombodoni kag sa sitio Tarok ini no sa nasambitan nga barangay nagbaliskad o kun nagtakilid no Bombodoni na tumba ini sa may driver side no pahayag man sa aton nga otoridad dito. Ang driver no ginkilala amo si Rowen Belga Aquino, senior no 47 years old kagati residente sang nasambitan nga barangay. Ang pahayag sinino Bombodoni nga nagpabulig ini siya sa iyang kaupod kaya tungod na naguot no ang nasambitan nga truck apang no Bombodoni sa masubo nga balita wala na sarangan ini kagati nagtakilid no gintingwaan nga maglumpat sang aton nga biktima apang wala gid ini Bombodoni nakaluwas. Gintingwaan na nga madala sa Barotac Nuevo ang nasambitan nga lalaki ginadeklarar nga dead on arrival mga alas 11 sang aga Bombodoni. Sige. Ini ang latest no diri sa may syudad sang Iloilo kag sa mga natipon naton nga mga balita. Ini si Bombo Brian Gonzales and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of inside information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzales sa gindulong sininga report. By the way, subong adlaw Enero 26 diri sa syudad sang Iloilo wala sang klase or suspendido ang face-to-face classes sa tanan sini nga mga level no diri lang iya sa Iloilo City kay gintagaan man diri sang tiyempo ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang mga estudyante nga maka-recover kay nilapyo gid no sa selebrasyon sang dinagyang festival.
Iban guro gani nga mga estudyante ni kagahon na nakapauli Bombo Krismo kay ti kuan ginila sagamsam ginila ang ining tiyempo nga makaisa lang sa isa ka tuig. Makaisa lang sa isa ka tuig pero bilog nga si manaman sang dinagyang festival ang ila sining lagaw kun gabi kag gakaagahan sa mga lalagawan nila. So, why isang klase or suspended ang face-to-face classes diri sa syudad sang Iloilo subong nga adlaw no sa tanan sini nga mga level. 5 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Subong man nga adlaw sang Lunes ginabantayan kanuno sa bahin sang House of Representatives kay mag-resume ang sesyon, ang plenary session sang aton sining kamara. Ti may pending karon nga impeachment complaint against sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Supposedly tatlo inina ka mga impeachment complaints kay ang una diri ang nag-file isa ka private citizen, isa ka lawyer. Kag ang ikaduha amo ni ang gin-file naman niya sang Makabayan Black. And ang ikatatlo sini nga complaint ang gin-file sang mga Duterte allied sini nga mga grupo. Pero ang ginbato lang iya sang House Secretary General ni House Secretary General Jeloy Garafil amo ni ang una sini nga impeachment complaint. So nabato niya na ini ti ang proseso mapalabot dapat ini sa House Speaker. And ang House Speaker through sa session mag-refer sini sa plenary, no? I-refer ini sa House Committee on Rules or through sa House Committee on Rules. Nga amo naman ang magatugyan sini sa House Committee on Justice. Kaya ang House Justice Committee amo ang magadetermine kung bala ang complaint sufficient in form and substance kag ti i-file sa bahin niya karon sang Senate. Ang duha waay ginbaton kay si House Secretary General Jeloy Garafil kuno lakad sa luwas ang pungsod ti wa niya ni mabaton. Ti plano sini sang mga partido amo nga i-refile nila ini subong nga adlaw. Pero ti ma-refile pa lang sila or ma-file pa lang sila liwat. May ara na iya sang naka-file. So gada bantay ni karon kung ano ang mga disposisyon sang liderato sang House of Representatives sa sining una nga complaint nga gin file ni Attorney Andre De Jesus ang gin-endorso na ni Pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay. Surihan na karon duga nga sa aton sini nga mga kabombo. 2 minutos antes ang las 7 saga. Iban nga mga balita bantayan sa Bombohanay Big Time. Kag magasunod naman ang Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ko ngayon ng Lunes, Enero 26, taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balitang Palasyo Malacanang, binalaan si Presidential Sister Senator Amy Marcos na huwag gawing biro ang kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 5 survivors at bangkay ng 2 nasawi na crew ng MV Devon Bay nasa kustudiya na ho ng Philippine Coast Guard. Senador Erwin Tulfo, pinapalayas na ang Chinese Embassy sa Pilipinas. Ang ethics complaint naman laban kay Senator De La Rosa maaari daw hungisan pa kung hindi pa rin ito magpapakita at pumasok sa Senado. House Justice Committee naman tiniyak ang patas na pagtrato sa mga impeachment complaint laban kina Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sa provincial report mamaya mga kabombo, habangan ho ang update sa nangyaring pananambang dyan sa may bahagi ng Mindanao. Ang personal grudge, tinitingnan motibo sa nangyaring pananambang sa alkalde ho ng Sharif Aguac sa may Maguindanao del Sur. Sa balita naman sa ibayong dagat, kilos protesta muling sumiklab sa Minnesota matapos ang panibagong pamaril. Mahigit 1 milyong residente naman sa Amerika, nawalan ho ng supply ng kuryente dahil sa snowstorm na ikinasawi na rin ng 6 na katao. At sa sports balita, si Alex Ayala haharapin si Russian tennis player Alina Sharaeva ngayong pong araw para yan sa unang araw ng Philippine Women's Open 125. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nanawagan si Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro na igalang at huwag gawing biro ang kalusugan ng Pangulo. Ito kaugnay pa rin ng pahayag ni Senator Amy Marcos na nagsabing tila hindi naalagaan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Undersecretary Castro, hindi nararapat na gawing katawa-tawa o palabas ang pagbibigay ng payo hinggil sa kalagayan ng isang taong may pinagdadaan ng karamdaman. Anya, ang kinakailangan ng Pangulo at ng sino man na may karamdaman ay taos-pusong malasakit at tunay na pagkalinga, hindi pagiging komedyante o payaso sa harap ng publiko.
Binigyang din ni Undersecretary Castro na hindi dapat magpapakaplastik o gumamit ng isyu ng kalusugan para lamang makakuha ng simpatsya ng nakararami at hinikayat ang lahat na maging responsable at makatao sa kanilang mga pahayag. Ayon kay Undersecretary Castro, totoong puso at pagkalinga ang kailangan ng isang tao na may pinagdadaan ng karamdaman. Bumadat din siya sa presidential sister na huwag magpakaplastik sa mata ng nakararami. Ang mga balita sa oras na ito mga kabombo, nasa kustudiya na ho ng Philippine Coast Guard ang 15 Pinoy na survivor at bangkay naman ang 2 nasawi na crew member ng MV Devon Bay matapos ay ma-turnover ng Chinese Coast Guard. Batay sa pahayag ng Philippine Coast Guard, nakuha ang mga Pinoy crew members matapos ang isinagawang turnover operation sa pagitan ho ng Philippine Coast Guard at mga tauhan ng China Coast Guard na may layong 168 nautical miles sa pakanlurang bahagi ho ng Tambubong, Pangasinan. Ayon sa Philippine Coast Guard, nailipat ang mga Pinoy sa pamamagitan ng rigid hull inflatable boats dahil yan sa laki ng mga alon kaya't hindi makapagdikit ang 2 barko. Habang nakikipag-ugnay na rin ang Philippine Coast Guard sa pamilya ng 2 nasawi upang mabigyan ng maayos na burol ang mga biktima. Kasalukuyang sakay naman ng MV Teresa Magbanwa ang nasa 17 crew members na inasahang makakarating naman sa Pier 13 ng port area sa lungsod ng Maynila ngayong araw ho, ngayong umaga mismo. Habang tinek naman ng Philippine Coast Guard na patuloy pa rin ang isinasagawang search and rescue operation sa iba pang mga nawawalang individual. Uling namata ng MV Devon Cargo sa layong 264 kilometers sa kanlurang bahagi ho ng Sabangan, Pangasinan. Bandang alas 8:30 ng gabi noong Huwebes, karga ho ang iron ore patungong Guangdong, China. Samantalang paabot naman ang pasalamat si Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab sa ahensya ho ng China Coast Guard para sa humanitarian assistance upang masiguro ang pagpapanatili ng kaligtasan ng buhay sa karagatan. Pinatikos naman ni Senator Erwin Tulfo ang pagkondena ng Chinese Embassy sa mga pahayag ng ilang opisyal ng Pilipinas kaugnay sa issue ng West Philippine Sea. Ayon sa Senador, walang karapatan ng Chinese Embassy na sitahin ang mga opisyal ng bansa sa kanilang mga pahayag laban sa umunoy pagkamkam ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Git niya, kung hindi umano tanggap ng mga opisyal ng embahada kung paano gumagana ang demokrasya sa Pilipinas, maaring silang umalis o magtungo sa kanilang bansa anumang oras. Binigyang din ng Senador na nasa konstitusyon ng Pilipinas ang freedom of speech, kaya't nararapat itong igalang ng mga dayuhan. Dagdag pa niya, wala umunong ganitong kalayaan sa China kung saan ikinukulong ang mga kritiko at pinapatahimik ang media. Nagugat ang issue matapos na sabihin ni Chinese Embassy Deputy Spokesperson Go Wei na hindi lisensya ang freedom of speech upang siraan ang lider ng ibang bansa. Kung saan ipinunturi ni Go ang isang internet post nitong si Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tariela na nagpapakita ng AI-generated video ni Chinese President Xi Jinping. Kaugnay nito ay giniit ni Senator Tulfo na kung nais ng mga opisyal ng China ang respeto ng mga Pilipino, dapat muna nilang igalang ang saligang batas ng Pilipinas at kilalanin na ang bansa ay hindi ho nila pag-aari. Samantala, mariing kinundina ng Department of National Defense at ng Armed Forces of the Philippines ang pahayag ng tagapagsalita ng Chinese Ministry of Foreign Affairs na naglalaman ng paninira at pagbabanta laban sa mga miyembro ng uniform service ng bansa. Iginito ng ehensya na hindi ito matitinag o matatakot sa anumang opisyal ng People's Republic of China at patuloy nitong ilalantad at tututulan ang mga kasinungalingan at mapanirang aksyon na ito ng China. Ang natulang pahayag ay patunay ng patuloy na pagkatangka ng China na magpalaganap po ng baluktot at na naratibo at magbuliho sa mga maliit na bansa. Binigdiin ng Department of National Defense ng West Philippine Sea at ang mga katangian nito ay hindi kailanman naging bahagi ng China. Siniguro naman ang ehensya na patuloy na gagampanan ng gobyerno ng Pilipinas ang tungkulin nitong pigilan ang iligal at mapaminsalang aktibidad ng China sa loob ng jurisdiksyon ng ating bansa. Abangan humamaya mga kabombo, update ho tayo dyan sa may Kamara de Representantes. Kaugnay pa rin po dito sa mga nakabinbin impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayong araw din po ay magbubukas na rin. Ito hong magbabalik sesyon na rin ang Kongreso mga kabombo
matapos itong holiday break. Abangan po ang live update mamaya mula kay Bombo Annali Soberano mula dyan sa may Kamara de Representantes. Aring buksan namang muli ng Senado ang na-archive na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sakaling paboran ng Supreme Court ang motion for reconsideration na inihain naman ng House of Representatives. Ayon kay House Committee on Justice Chairperson at Batangas Representative Jervil Luistro, ang muling pagbuhay sa kaso ay nakadepende sa ilalabas na desisyon ng Korte Suprema sa darating na Pebrero 7 ng taong ito. Nilinaw ho ng mambabatas na ang kasalukuyang legal na usapin sa Korte Suprema ay may kinalaman yan sa second mode ng impeachment kung saan higit sa 1/3 ng mga miyembro ng Kamara ang pumirma sa reklamo. Dagdag pa ng naturang opisyal, kung ibabasura ng Korte Suprema ang motion for reconsideration, kailangan pa rin sundin ang requirement para sa notice and hearing. Gayunpaman, binigyang diin niya na hindi magiging hadlang ang nakabilbing kaso sa Korte Suprema kung may hahain na bagong impeachment complaint sa ilalim yan ng first mode, yung mga reklamong dadaan muna sa pagsusuri ng Committee on Justice. Oras natin magkakabombo, meron na ho tayong 11 minuto makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Tulad ng ating nababanggit kanina, update po tayo mula dyan sa may Kamara de Representantes. Wala daw hong impeachment complaint na usad ng wala pong endorsement ng House member. Habang itong pag-usad ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, nakasalalay pa rin po yan sa desisyon ng Korte Suprema. Ayon po yan sa batikang mababatas na si Congressman o Congresswoman Luistro. May update dyan si Bombo Annali Soberano. Hindi uusad o makakarating sa opisina ng House Speaker ang anumang impeachment complaint mula sa pribadong individual kung walang formal na endorsement mula sa kahit sinong miyembro ng House of Representatives. Ito ang binigyang diin ni House Committee on Justice Chairman at Batangas Representative Jervil Jinky Beatrix Luistro sa gitna ng mga usap-usapan tungkol sa reklamong isinusulong laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Luistro, katulad ng anumang panukalang batas, kailangang may sponsor na mambabatas ang reklamo bago ito opisyal na maipasa sa Office of the Speaker. Ipinaliwanag ni Luistro na may dalawang paraan na paghahain ng impeachment. Ang unang mode ay isang pribadong individual na may sponsor ng House member. Ikalawang mode, isang reklamo na nilagdaan at pinatunayan na hindi bababa sa 1/3 ng lahat ng miyembro ng Kamara. Sa kasalukuyan, ayon kay Luistro, wala pang natatanggap na opisyal na kopya ang kanyang komite sa anumang reklamo o impeachment complaint. Kung dadaan umano ito sa unang mode, dadaan ang proseso sa 5 hakbang. Pagtiyak na may sufficiency in form, sufficiency in substance, basis for impeachment, pagdinig sa mga testigo at ang patuloy na probable cause bago ito iakyat sa plenaryo para sa botohan. Pakinggan natin ang pahayag ni Batangas Representative Jervil Jinky Luistro. Alin ang unang makakarating sa Justice Committee? If it will be the first impeachment complaint, which will be referred to the Justice Committee, technically, applying the Francisco ruling, it already bars the 2 subsequent complaint, no? Ngayon, kung i-transmit nila ng sabay-sabay, at the same time, the 3 impeachment complaints to the Justice Committee, this is my opinion, we will be prompted to consolidate all those 3. In all cases, no, basta nandun tayo sa first mode, filed by private individual, palagi dapat may endorsement by way of resolution by at least a House member. Samantala, maaaring buksan muli ng Senado ang na-archive na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sakaling paboran ng Supreme Court ang motion for reconsideration na inihain ng House of Representatives. Ayon kay Luistro, ang muling pagbuhay sa kaso ay nakadepende sa ilalabas na desisyon ng Korte Suprema sa darating na February 7, 2026. Nilinaw ni Luistro na ang kasalukuyang legal na usapin sa Supreme Court ay may kinalaman sa second mode ng impeachment.
kung saan higit sa 1/3 ng mga miyembro ng Kamara ang pumirma sa reklamo. Dagdag pa ng mambabatas, kung ibabasura ng Supreme Court ang motion for reconsideration, kailangan pa rin sundin ng requirement para sa notice and hearing. Gayunpaman, binigyang din niya na hindi magiging hadlang ang nakabinding kaso sa Supreme Court kung may ihahain na bagong impeachment complaint sa ilalim ng first mode o yung mga reklamong dadaan muna sa pagsusuri ng Committee on Justice. Muli, pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. Reconsideration will be resolved on February 7. Siguro the answer will be, it depends on the decision of the Supreme Court. If they will grant the MR, it means that we will be going back to the impeachment process. It means that the impeachment complaint archive in the Senate can be reinstated. But if the decision of the Supreme Court is to deny the motion for reconsideration, it only means that the requirement of notice and hearing for the second mode of impeachment, the one filed by at least 1/3, kahit hindi kailangang tumaan sa Justice Committee, we need to follow the requirement of notice and Samantala, matapos ang mahigit isang buwan na break, balik sesyon na ngayong araw ang House of Representatives. Siniguro ng liderato ng Kamara na magdoble kayod ang mga mambabatas para maipasa pa ang natitirang mga priority bills. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin pong mga balita mula dyan sa may Kamara de Representantes, dapat daw bumalik ng Pilipinas si dating ako Bicol Party List Representative Zaldico kung seryoso siyang tumestigo sa inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay House Committee on Justice Chairperson Jervil Luistro, bagaman karapatan ng sinuman ng tumestigo, kailangang sumunod sa panuntunan ng komite. Binigyang din ng mababatas na dapat under oath at personal na humarap ang testigo sa pagdinig dahil hindi pinapayagan ng testimonya via teleconferencing o digital means sa ilalim ng House Rules. Si Ko mga kabombo na napabalitang nasa Portugal ay may kinakaharap na arrest warrant kaugnay ng manumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon kay Congresswoman Luistro, bagamat may tuturing na pugante, hindi patiyak kung diskwalipikado si Ko bilang testigo, ngunit kailangan niyang harapin ang panganib ng pag-aresto sa sandaling bumalik siya sa Pilipinas para manumpa sa harap ng komite. Samantala, nagpaalala naman si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman at Manila Representative Joel Chua na dapat maging maingat at base sa katotohanan ang mga talakayan hinggil sa isyuhon ng flood control sa bansa. Ayon kay Chua na isang abogado, hindi dapat nauuwi sa trial by headline ang pagdinig, kundi dapat itong mag-focus sa mga dokumento at sinumpaang salaysay. Ipinagtanggol ng mambabatas nga si dating Speaker at later Representative Martin Romualdez sa pagkasabing dapat pairalin ang due process dahil ito ang nagpuprotekta sa mga inosente. Una nang binigyang diin ni Attorney Ade Fajardo, tagapagsalita ho ni Romualdez na gumuho ang mga akusasyon sa Senado dahil sa kawalan yan ng dokumento. Partikular na tinukoy ho ng testimonya ng contractor na si Pacifico Curly Discaya na mariing itinanggi sa ilalim niya ng sumpa na nakatuntong siya sa South Forbes Park. Ito direktang kabaliktaran naman sa kwento ng dalawang witness na gumamit yan ng alias na Joy at Marie. Maging si Senador Panfilo Ping Lacson na pinuno ng Senate Blue Ribbon Committee ay nagkumpirma sa pagdinig noong Lunes na hindi sapat ang mga impormasyon para isangkot ang dating speaker. At ayon nga kay Lacson na mga pahayag ng mga testigo ay matuturing lamang na leads, ngunit hindi sapat na basihan ng pagkakasala lalo na't wala ring deed of sale or records na nag-ugnay naman sa dating sa natulang mambabatas sa transaksyon naman ng nasabing mga ari-arian. Sa halip na magturuan aniya at maghanap ng scapegoat, nanawagan si Chua na ituon ang atensyon sa pagpapalakas ng mga safeguards at sistema sa pagpapatupad ng mga flood control projects sa bansa. Git ng mambabatas, kung may ebidensya, dapat ilabas sa tamang legal na proseso. Ngunit kung wala ay dapat itigil na mga pagbabanggit ng mga pangalan ng mga individual sa publiko upang maiwasan ang espekulasyon.
Sa ilan pang mga balita mga kabombo, nangako naman si House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos na pabilisan at higpitan ang disiplina sa Kamara sa muling pagbubukas ng sesyon ngayong araw. Target ho ng mababang kapulungan sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Faustino D na maipasa ang natitirang 36 na priority measure mula sa 48 na mga LEDAC bills ng kasalukuyang administrasyon. Ito ho yung mga priority bills. Ayon kay House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Marcos, bibigyang prioridad ang mga reformang may direktang epekto sa pamilyang Pilipino, partikular na sa sektor ng agrikultura, kalusugan, edukasyon at social welfare. Kabilang sa mga tinututukan ay ang mga amendment o pagsusog doon sa Rice Tarification Law, sa Universal Healthcare Law, Pantawid Pamilyang Pilipino Program at ang pagpapabili sa pagtatayo ng mga silid-aralan. Samantala, mga kabombo, binigyang diin din ni Majority Leader na sa nakalipas na mga sesyon, nakapasa na ang Kamara ng 12 mga measure, itong mga priority bills, at mahigit 18 iba pang panukala, kaya kampante siyang mahapanatili ang bilis ng pagtatrabaho para sa kapakanan ng publiko. Inilabas din ng kongresista ang iba pang mahalagang panukala sa ilalim po ng LEDAC o itong Legislative Executive Advisory Council na target tapusin ng Kamara. Kabilang dito ang Anti-Political Dynasty Bill, Party List System Reform Act, ang Cybersecurity Law, ang Right to Information Bill at ang pagbabawal sa mga kamag-anak ng opisyal sa mga kontrata ng gobyerno. Kasama rin sa listahan ang modernisasyon ng Bureau of Immigration, ang excise tax sa single-use plastics at mga batas para sa digital payments at maging sa artificial intelligence paggamit po nito sa eleksyon. Binigyang diin ni Marcos na tututukan ng Kamara ang mahigpit na deadline at mas mabilis na aksyon upang maihatid ang mga reformang inaasahan ng publiko. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha tayo ng balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong ethics complaint laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa abang maaaring isampa kung hindi pa rin ito magpapakita at pumasok sa Senado. Alamin natin ang buong detalye. May balita dyan si Bombo Angelo Aganan. Maaaring masampa ethics complaint sa Senator Ronald Bato de la Rosa kung sakaling hindi pa rin ito magpapakita o papasok sa Senado matapos ang mahigit 2 buwan na hindi pagpapakita sa publiko. Sa isang pahayag, sinabi ng dating senador na si Antonio Trillanes na magsasampa siya ng ethics complaint labang kay de la Rosa dahil sa hindi nito pagdalo sa mga sesyon ng Senado simula pa noong Nobyembre ng nakaraang taon. Aniya, patuloy umano ang pagpapasahod ng gobyerno ng senador sa kabila ng pagliban nito ng walang paliwanag at konkretong dahilan. Dagdag pa ni Trillanes, bibigyan niya umano ng sapat na oras si De La Rosa para tumugon bago isampa ang reklamo. Samantala, napanig naman ni Senator Bato, handa naman umano ang kanilang kampo kung sakaling isampa ang ethics complaint. Ayon sa legal counsel ng senador na si Attorney Israelito Trillion, mayroon na silang mga nakahandang hakbang ukol sa nasabing reklamo. Ngunit nilinaw niyang hindi pa sila nagkakausap ng senador at hindi rin niya umano alam kung nasaan ang kinaroroonan nito. Kaugnay nito, kumpiyansa naman ng abogado na naiintindihan ng publiko ang kasalukuyang sitwasyon ng senador. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Attorney Trillion. Wala po kaming tsansang makapag-usap po ni Senator Bato. Sa kanyang misis po, as a matter of fact, I texted her yesterday on account of the news item which came out, I think 2 days ago, concerning an interesting individual threatening Senator Bato to file an ethics complaint. So I texted the beloved wife of the good senator about it and intimated to her about that case and may napag-usapan na po kami kung anong gagawin po. Matatandaan na kamakailan lamang ay muling nagparamdam si De La Rosa sa pamamagitan ng isang internet post kung saan nagpasalamat ito sa mga bumati sa kanyang karawan at mga taga-suporta. Tiniyak din ng senador na maayos ang kanyang kalagayan habang siya ay nag-aantay umano na manaig ang katotohanan at ang tunay na katarungan. At yan ang ulat mula dito sa Senado para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, update po tayo mula sa mga haganapan dyan sa may Kamara de Representantes. Makakausap po natin ang isa po sa mga mambabatas
si Congressman Z. Alonto Adjong, ang kinatawan po ng Lanao del Sur. Kaugnay pa rin po ito sa ilang mga usapin, kasama na po ang impeachment. Itong nangyaring pananambang kahapon dyan sa may bahagi po ng Mindanao area. Isa pong alkalde, yung pong tinambangan at ilan pang mga mahalagang usapin. Samantala humuna, naghain si Senate President Soto o Vicente Soto III ng panukalang batas na layo pong palakasin ng Philippine Deposit Insurance Corporation upang gawing mas epektibo at mas mabilis na tumugon sa sistema ng deposit insurance dito sa ating bansa. Sa ilalim ng Senate Bill No. 1667, palalawakin ang saklaw ng proteksyon sa pagdeposito, kabilang ho dito ang pagpapatupad ng differential insurance at yung pag-extend ng deposit insurance sa ilang non-bank financial institutions at mga produktong kooperatiba na itinuturing na deposito ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Cooperative Development Authority. Layunin din ng panukalan na pabilisin ang progreso at yung paglalabas ng deposit insurance claims upang agad na ma-access ng mga depositor ang kanilang ipon sakali pong magsaraman ang isang bangko. Pinapayagan din ng panukalang batas ang pagsamantalang pagbibigay ng full deposit insurance coverage o itong temporary blanket coverage upang may banta o kapag magkaroon po ng banta sa katatagan ng sistemang pinansyal ay mababantayan po ito ng Monetary Board. Samantala, inaprubahan ng Kamara sa ikatlong pagbasa ang House Bill No. 04745 o ang Last Mile Education Bill na naglalayong magtayo ng mga pampublikong paaralan sa mga malalayong komunidad at lugar na may labanan o mga conflict-affected areas. Ayon kay Lanao del Sur Representative Sia Alonto Adjong, isa sa mga may akda ng panukala, tugon ito sa hirap na dinaranaso ng mahigit 2.5 milyon na mga mag-aaral na kailangan pang maglakad ng hanggang 4 na oras para lamang makapasok sa eskwelahan. Sa ilalim ng panukalang ito ng mambabatas ni dating Speaker at later Representative Martin Romualdez, inatasan ho ang Department of Education na magtayo ng mga paaralan, kumuha ng sapat na guro at gumawa ng mga kalsada patungo sa mga naturang eskwelahan. Nanawagan naman ang mga mambabatas sa Senado na madaliin ang pagpasa sa naturang bill upang matiyak na wala ng batang may iwan sa edukasyon dahil lamang sa layo ng kanilang mga tirahan. Meron na po tayong 27 minutes makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Mahigit sa 250 o 250,000 mga deboto ang lumahok sa Grand Procession ng Fiesta del Santo Niño yan po sa may Pasay City kahapon. Ito po ay nagpapakita ng pananampalataya at kultural na tradisyon ng lungsod at ng National Capital Region. Ang prosesyon na ginanap po sa pagpagtulungan ng lokal na pamahalaan at ng Congregation del Nombre de Jesus ay nagsimula sa Pasay City Hall at nagtapos hanggang sa Maynila at sa may lungsod po ng Pasay. Pinangunahan ng alkalde ng Pasay ang pagdaraos ng kapistahan at 71 floats mula ho sa Metro Manila, Bacoor, yan po sa kabuuan po ng probinsya ng Cavite ang sumali sa prosesyon. Tampok sa pagdiriwang ang mga makukulay na floats, pagtatanghal sa kalye at paglahok mula sa mga relihiyoso at mga civic groups. Kaunay pa rin po yan sa naging kapistahan. Papatay ng mga balita mula sa ating mga kasamahan, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB binalaan ng mga public utility vehicle drivers na may kakaparehong o kakaharaping mabigat na kaparusahan sa mga mambabastos sa kanilang pasahero. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan si Bombo Jovito Galang. Binalaan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga pampaserong sakyan na mayroong mabigat na kaparusahan kapag sila ay inireklamo ng kanilang pasahero ng pambabastos o harassment. Ayon kay LTFRB Chairman Vigor Mendoza, na may ilang mga pampaserong drivers na ang nabigyan nila ng kaparusahan matapos na sila ay ireklamo. We are now thinking of conducting gender sensitivity as part of the training ng ating mga driver. Hindi lang driving skills, hindi lang attitude skills, pati gender sensitivity skills. Gusto nating i-remind yung ating mga driver, yung ating mga pampublikong empleyado tungkol sa gender sensitivity. Ito nating obligasyon at responsibilidad ng ating mga operator na siguraduhin na maturuan ng tama ang ating mga driver at mga pampublikong empleyado
tungkol sa gender sensitivity, tinatawag po nila violence against women and children para maintindihan din nila yung responsibilidad ng driver at yung responsibilidad ng operator. Patuloy ang panghikain nito sa publiko na isumbong sa kanilang opisina ang anumang pang-aabuso ng mga pampaserong drivers. It goes both ways, no? So, protektahan natin yung ating mga pampublikong empleyado, pero at the same time, yung mga ating mga pampublikong empleyado, kailangan protektahan ang kanilang mga pasero. Like to reach out sa ating mga mananakay, sa ating stakeholders, sa public as a whole, no? Kung meron po sila nakitang pagkakamali, meron sila nakikitang sa ating ahensya, magreklamo lang po sila. Meron tayong Instagram platform, TikTok at saka Facebook, no? In any of those social platforms, ipagbigay lang nila alam yung mga nakikita nilang mali na ginagawa ng ahensya namin, no? Para mabago po natin at mapabilis natin ang proseso sa ating LTFRB. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang po tayong 29 o 29 na minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Yun daw mga sira at mga bitin na proyekto tutukan po ng Department of Public Works and Highways ngayong taon. Tiniyak din po na wala pong makakalusot ng mga pabaya at mga pekeng kontratista. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Hindi na papayagang makilahok sa mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan ang mga hindi mapagkakatiwalaan at tiwaling kontratista bilang bahagi ng nagpapatuloy na reforma ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, ito ay upang masiguro na napupunta sa tamang proyekto ang pera ng bayan at natatapos ang mga sinisimulang konstruksyon. Sinabi ni Dizon na hindi na mauulit ang pira-pirasong pagpapatupad ng mga proyekto tulad na nangyari sa Maharlika Highway, mga flyover at bitin ng mga tulay. Anya, kapag sinimulan ng isang proyekto, dapat itong tapusin. Sa inspeksyon niya sa mga hindi pa tapos at sira-sirang proyekto sa Pampanga at iba pang lugar, inatasan ng kalihim ang mga kawani ng kagawaran na suriin ang mga problemadong proyekto upang masigurong matatapos ang mga ito ngayong taon at dekalidad ang pagkakagawa. Dagdag pa ni Dizon, ilalabas na ngayon ng buo ang pondo para sa mga proyekto sa halip na paisa-isa lamang. Bilang bahagi ng pagtitipid, ipinatupad din ang bagong patakaran sa presyo ng construction materials batay sa aktwal na halaga nito sa merkado. Ayon kay Dizon, makakatipid ang gobyerno ng hanggang 60 bilyong piso sa 2026 budget na maaari pang ilaan sa edukasyon at kalusugan. Ito lang masasabi ko, hindi na namin papayagan ng mga house show na contractor. Hindi na pwede yun. Kasi pag house show, kamukha yun sa ibang nakita na natin, di ba? Yun ang nangyayari eh. So kailangan yung maayos na, no? Yung maayos na. And tingin ko nga, ngayon na binaba natin yung cost of materials, marami nang maiinganyo na talagang mga legitimate contractors na sumali. Ang kwento paulit-ulit. Ito yung kwento sa Maharlika, ito yung kwento sa ibang mga project, kagaya ng mga flyover. Ito yung kwento sa mga tulay na bitin. Laging tingi-tingi yung pondo. Sinisimulan, lalagyan ng pondo, tapos may hihinto. Bitin, alam na nga na bitin, hindi pa tinatapos, hindi pinopondohan. Yan talaga, yan ang malaking problema sa DPWH nitong mga dekada na nakalipas. So ito ang pinapabago na ni Pangulong BBM, na hindi pwede. Kung meron tayong sisimulan, kailangan tapusin. Samantala, tiniyak ng kalihim na patuloy pa rin ang investigasyon ng kagawaran sa mga irregularidad sa mga proyekto, hindi lamang sa flood control at may mga inaasahang pang kasong ihahain sa Office of the Ombudsman sa mga susunod na linggo. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, nakatakda pong simulan ni Filipino tennis star Alex Yala ang kanyang kampanya sa Philippine Women's Open ngayon pong araw na ito. Haharapin po ni Yala ang Russian tennis player na si Alina Sharaeva. Nakatakda po ang laban ng dalawa mamayang alas 7 ng gabi. Yan ay gaganapin sa may center court ng Rizal Memorial Tennis Center.
Ito po ang unang hosting mga kabombo ng Pilipinas tennis tournament na sanction ng Women Tennis Association. Kaya ito ho ang unang pagkakataon na makakapaglaro si Iyala sa Philippine Tennis Court para sa isang international tournament. Samantala, kasama rin sa mga maglaro ngayong araw ay sina Simona Waltert laban kay Luniana Tararudi na nakatakda po yung kanilang laban mamayang alas 2 po ng hapon. Susundan nito ng laban ni Camila Osorio laban sa Japanese player na si Sakura Hosoki. Update po tayo mula dyan sa may Kamara de Representantes. Tulad po natin na babanggit sa inyo kanina mga kabombo, makakausap po natin ang nagsisilbing kinatawan ng unang distrito ng Lanao del Sur, si Congressman Zia Alonto Adjong. Maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Kong, welcome sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat. Yes, good morning po. Maraming salamat po, Genesis. Maraming po salamat, Sir Victor. Thank you for joining us. Balik sesyon na po ang Kamara, Kong. Ano pong inaasahan po natin ngayon? Medyo marami po yung nakabinbin sa ngayon, tulad po ng impeachment complaint and of course yung mga legislations natin, Kong. Una-una, yung i-file po, yung may mga na-file po ng mga batas during our break, yun po yung i-refer sa, babasahin po first reading. Yung po yung gagawin, first reading, and then i-refer po yun sa kanilang mga committee. So, ngayon, hindi pa natin alam kung anong agenda kasi ang dami nga po nung na-file ng batas na yon during the break. So, titingnan po natin, mag-umpisa naman po ang plenaryo today. Kasalukuyang leadership sa impeachment, Kong. Although hindi pa yata na-discuss gaano kasi nga balik session pa lamang ito. Pero sa mga naririnig ko ninyo. Sa ngayon po, yung sa impeachment, yung nauna pong impeachment, hindi ko lang alam kung makakalendar. So definitely makakalendar po yan. Pero ang balita ko po ay yung pumunta po nung last week, na grupo, dalawang grupo po yan, yung sa Makabayan, pati nga po yung grupo nila former Congressman Mike Defensor. Hindi ko lang alam doon sa pangalawang grupo, pero ang alam ko po yung sa Makabayan, baka magpa-file po sila uli ngayong araw. May iniwan daw po silang kopya ng complaint, Kong. Yun na lang daw po ang ibibigay kay Speaker D? Kasi kailangan po yung complaint, kailangan pong i-verify yan. Hindi lang siya basta-basta mo lang ibibigay yan sa opisina na wala pong authorized talaga na mag-accept yan. Kailangan po dapat mag-swear-in mo po sila. Yun ang usual na protocol po. Actually, it's not the usual protocol. That's what you do when you file the complaint. It's a more important document, so that's why you need to you need to make sure that the one receiving it is officially the one authorized to receive this complaint. So, meron po siya ng titingnan po yan, i-verify yung complaint, and then manunumpa nga po sila. That's why it's called verified complaint, di ba? Mm-hmm. So, nandiyan naman dumating naman nataw yung Secretary General. So, inaasahan po natin kung sasubmit po nila ito, kailangan may file po nila, I think in person kasi sila po yung mga endorser dyan, yung ating mga kaibigan from the Makabayan Block. Okay. Bombo Victor, saan yung questions? Kung good morning, may nababanggit ho kasi si Majority Leader Sandro Marcos na mayroon pang ihahabol ho na 36 priority bills. Kakayanin po kaya ito bago matapos ang 20th Congress? Alam ko po itong 36 bill na to, karamihan po dyan ay nasa committee report na. Like yung schools, yung last mile schools program, nasa due for committee deliberation. Sabihin, tapos sa komite, so magbobotohan, magdedebate lang po sa plenaryo at pagbobotohan. Yung iba naman po ay due for third reading. Ibig sabihin, tapos na po yung debate, tapos na yung second reading at pagbobotohan na po i-approve ng plenaryo. So yes po, base po sa kalendaryo natin, makakaya naman po. Kung sa ibang usapin lang, kahapon may nangyari hong pang-aambushot sa local chief executive ng Sharif Agwa. Any reaction to this, Kong? Well, unang-una, nakakabahala. Unang-una, nakikiramay po tayo sa mga nasawi dahil ganitong klaseng violence, itong ganitong nangyayari, talagang hindi talaga ito dapat na nakikita. So, nakakapanglumo po na sa ngayon, may nangyayari pa ganitong insidente. So, ang akin lang sana mabigyan na ng hustisya yung pamilya at saka yung investigasyon nito ang ating kapulisan
dapat they will come up with the report and with the result of their investigation. So I hope this will be an isolated incident. It will not happen again kasi nga hindi ito nakakabuti, no? Hindi lang sa sa imahe ng ating lugar, but even we're starting to move forward towards the first regular election in the BARM, hopefully this year. So hindi magandang na isasama itong mga ganitong klaseng balita doon sa gusto nating mangyari na magkaroon ng orderly, honest election in BARM. So I'm not saying that this is all connected, but this is something that we should avoid and we should not let it happen. So sana ang mga ating kapulisan ay makuha po nila at masolve na po itong investigation. Should there be any apprehension on the yung mga nila culprits and yung mga suspects po nila, I hope that the investigation go deeper into what really caused this kind of criminal incident. Okay. Grabe kung RPG pa yung ginamit dun sa pananambang. Pero anyway, will this affect yung pong nakatakdangang Bangsamoro election? Kasi medyo malapit-lapit na po yun. I believe mga October na ho yata. I hope it won't not. No, I hope it will not. Kaya nga po we're encouraging the police and we are trying to really prod the police to really find out hindi pangyari ito. And tama nga po kayo, yung loose firearms din, no? Kailangan makita natin kung how would we able to address this loose firearms proliferation of mga ganitong klaseng heavy firearms na nakikita, no, na nagagamit pa sa mga ganitong klaseng krimen. So it really is something that does not only speak about domestic issue, but it would also borders national security issue, no? Kasi itong mga ganitong klaseng insidente, nakikita natin yung daming paggamitan ng mga ganitong klaseng krimen. It would really it should really worry us to a point where I think the police and the AFP should also join forces in investigating, assessing what really happened. Dahil hindi lang ito dapat domestic na case, no? Dapat ito rin ay isang kaso na magbibigay pansin sa ating mga kapulisan at sa ating sa tropa, no, sa AFP. Kong, thank you for joining us. Panghuling katanungan na lamang kasi before po yung break ho natin sa Kongreso, nagkaroon po ng usap-usapan or itong napaulat na posibleng kakaroon nga ho ng pagpapalit ho ng liderato dyan sa may Kamara. Sa ngayon, wala naman po kayang bubulagan na ganito sa pagbubukas po muli ng ating po mga sesyon? Wala po. No? Matagal na po yan sinasabi, matagal na po yan mga balita, pero wala naman po talagang ganong klaseng pag-uusap at usap-usapan. In fact, ang attention at saka ang focus po ngayon ng House of Representatives ay paano po maipasa yung mga LEDAC legislations, tulad po yung sa committee ko, itong Reform Party List Act at saka itong Anti-Political Dynasty na 20 na versions ang may pass, no, may file sa aking committee. So wala pong ganung usap-usapan sa leadership. Ang usapan po ngayon ay paano po natin itatawid itong mga priority legislation na ito. Thank you so much for joining us, Kong. Ingat-ingat po kayo, Kong. Maraming salamat po, Sir Genesis and Sir Victor. Thank you po. Si Congressman Zia Alonto Adjong ang nagsisilbong kinatawan ng unang distrito ng Lanao del Sur. Mga kabombo, kaugnay po sa iba't ibang mga usapin. Kaugnay sa nangyari kung pananambang nga po kahapon dyan sa may bahagi ng Mindanao area. Update po tayo dahil sinasabing personal grudge yung tinitignan pong motibo ng mga otoridad sa nangyari pong ambush sa alkalde nga ng Sharif Agwak sa may Maguindanao del Sur. May report dyan ng Bombo Radio Coronadal.
Personal grudge ang tinitingnang motibo ng mga otoridad sa nangyaring ambush sa alkalde na Sharif Agwak sa Maguindanao del Sur. Personal grudge ang tinitingnang dahilan ng mga otoridad sa nangyaring pananambang sa alkalde ng Sharif Agwak sa barangay Mother Poblasyon na Sharif Agwak, Maguindanao del Sur kahapon Enero 25 taong kasalukuyan. Sa inilabas na report ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office, ligtas ang alkalde maliban sa dalawang escort nito na sugatan na sina PFC Manuel Arcega Doniego at Lakmana Eso Tips. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya habang binabaybay ng convoy ng alkalde ang nabanggit na lugar nang bigla silang pinasabugan ng umano'y RPG ngunit maswerteng hindi ito tumama sa sasakyan. Dito na gumanti ng putok ang mga escort ng alkalde na nauwi sa Barilan hanggang sa masugatan ng dalawang escort ngunit ganun pa man ay nagawa nilang paatras ang mga gunmen na sakay ng puting minivan. Dahil sa nangyari, agad na rumisponde ang tropa ng Sharif Agwak Municipal Police Station sa lugar maging ang tropa ng mga sundalo na nauwi sa pursuit operation. Ipinahayag naman ni Lieutenant Colonel Ronald Suscano, ang spokesperson ng 6th Infantry Division Philippine Army, na patuloy nilang tinututukan na naturang insidente at naka-alerto rin sila upang mapanatili ang peace and order sa naturang lugar. We would like to assure the public, lalo na yung sa area ng 6ID, na everything is under control. Kung mayroon man matitira pa sa mga armed group, so very manageable naman siya. So we expect na yung suporta ng 6ID, LGUs, constituents ng 6ID will continue. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Renz Aguinaldo, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ito namang all-female group naman tinanghal na kampiyon sa pasigabong Bombo Plazuela and Star FM Showdown of the Bands 2026 sa Dinagyang Festival sa Iloilo City. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Itinanghal na kampiyon ng isang all-female group sa pasigabong Showdown of the Bands ng Bombo Radyo Plazuela at Star FM Open Category sa Dinagyang Festival sa Iloilo City noong Sabado ng gabi. Ito ay ang Vios Band mula sa Sagay, Negros Occidental at binubuo ng 8 babaeng mga miyembro na dating magkakalaban sa mga singing competitions ngunit nagsanipuwersa upang bumuo ng isang banda. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Teresa Malundo, ang lead guitarist, sinabi nito ng kanilang labis na pagmamahal sa musika ang dahilan kung bakit todo bigay sila sa kanilang performance. Napag-alaman na ang grupo ay naging kampiyon rin sa konserto sa plaza ng Bombo Radio and Star FM Bacolod Battle of the Bands noong Oktubre 15, 2025 kasabay ng Mascara Festival. First runner-up naman sa kompetisyon ng Infinite Ridge na mula sa Bacolod City. Second runner-up ang ATC na Pride ng Iloilo City. Napag-alaman na 12 mga banda ang naglaban-laban sa elimination round at 3 nakapasok sa championship round. Ang top 3 bands na nakapasok sa championship round ay nakatanggap ng tag 20,000 pesos bawat banda. Nadagdagan naman ng 20,000 pesos ang third prize winner. 30,000 pesos ang second prize winner at karagdagang 50,000 pesos naman sa champion. Ang Best On-Stage Performance and Creativity Award naman ay nakuha ng Infinite Ridge kaya nadagdagan ng 20,000 pesos ang kanilang premyo. Nakatanggap naman ng tag 5,000 pesos ang lahat ng non-winning participants. Actually po, hindi po namin alam kung ano talaga yung, baka ma-Miss Universe kami na, meron lang po sa amin na parang confirmation na kami talaga kasi, yun nga po, hindi po talaga namin ina-expect na kami po yung champion. Si Teresa Malundo ng Vios Band. Ang Pasigabong 2026 ay isang 2-night musical extravaganza. Ang Pasigabong 21 na kategorya para sa mga young talents sa may edad 21 anyos pababa ay ginanap noong Biyernes kung saan kampiyon ang bandang Stevenson Masterclass. First runner-up ang Eureka Jr. at second runner-up naman ang Joya Band. Kabuang 330,000 pesos na premyo ang ipinamigay sa Pasigabong 2026.
the best and the most extravagant band competition sa Dinagyang Festival. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Meron na lamang po tayong 12 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Bago sa iba pang mga provincial report, mga kabombo, makakausap po natin ang nagsisilbing tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines para sa mga usapin dyan sa may West Philippine Sea. Si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, Navy Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Magandang araw po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Admiral. Yes, good morning, Bombo Genesis at sa mga taga-subaybay ng programa ninyo. Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga ho sa inyo. Medyo malaki-laki po yung binabantayan po natin dyan sa may Malantaya gas field ngayon, Admiral. Kuha po tayo ng mga updates. Kamusta po yung ating pong pagbabantay at deployment ng mga assets mo dyan, Admiral? Yes, alam mo, Genesis, itong Malampaya project, this has been there for the past almost 30 years. Opo. Na nakikinabang tayo sa mga natural deposits yan. And yung AFP ay nag-establish in the mid-1990s ng Joint Task Force to secure yung ating exploration and yung exploitation effort dun sa Malampaya. And kamakailan lamang may na-report tayo na bagamat paubos na naman ng Malampaya, merong isang oil well, may mga deposits sa east of that Malampaya project na tinatawag natin Malampaya East 1. Ito ay may laman na I think 95 billion na liters of natural gas and oil. Yung security niyan ay napupunta pa rin sa Joint Task Force Malampaya, which has the capability to detect and to respond. Ibig sabihin, dinimonitor ng JTF Malampaya ang kapaligiran. Pati yung ating submerged na oil pipeline that goes all the way to Batangas. So, secured yan, monitored, and pag may breach of security, nakakapag-respond naman tayo. Kamakailan lamang, I think it was yesterday, dumala yung ating Chief of Staff, si Gerald Bauner, sa Malampaya to check on the security and the preparedness. So, okay naman yung ating Joint Task Force Malampaya for the additional task of Malampaya East 1. Nagkaroon pa nga ako ng briefing yata kahapon, Admiral. Pero yung mga assets natin so far, sapat naman? Yes, actually, hindi 1990s, early 2000, ang pinag-usapan niya, numbers, dapat maraming barko, may aeroplano, may mga SEAL teams tayo para makapag-responde. Today, it's not about numbers, it's about the capability. Yung ating mga bagong kagamitan, radars, ships, aircraft, ay mas capable na kaysa nakaraan. So kahit na mas konti ang numbers, mas malakas naman ang capability to monitor and to respond. So sufficient naman yung meron sa atin. Bagamat sufficient, yung AFP naman is prepared kung sakali may surge sa requirement nila. Makapagbigay pa naman tayo ng karagdagang assets. Pero the past years, Admiral, before yung pagkakadiscover nitong bagong gas field na with 95 billion yata na reserve, wala namang po tayo nababalitaan o namumonitor ng mga threats so far. Mga threat, mga banta, Admiral. Wala naman. Ang marami naman na naitala natin in the past, yung mga fisher folks, yung mga barko, na establish naman yung pipeline na yan and merong notice to mariners na wala namang kumbaga mag-aligid sa ibabaw ng pipeline. Bagamat malalim yun, natin alam, baka may mga trolling activities, baka may mga activities sa taas na makaka-disturbo, makakatama, makakasira sa ating pipeline. So wala tayo na monitor na direct threat naman sa kanya. Kasi underwater itong mga to. Bombo Victor, with your questions? Oo, underwater naman to. Bagamat yung pipeline, yung Malampaya, napuntahan natin yan. Kasama sa pinapatolyahan natin yan dati. Malaki yung ating oil rig doon. And then yung pipeline goes all the way. Mahabang pipeline, kasi mga 500 miles yan all the way to Batangas. Okay. With your questions? Okay. Sige, mamaya may mga katanungan din si Bombo Victor. Pero siguro isingit ko na rin lang, Admiral, meron po tayong bagong barko na dumating. Isasabak po ba ito sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea? Yes, yung ating pinaka-offshore patrol vessel number 1 na dumating, there are 6 of these for delivery. Ito yung pinaka-unang dumating. May isa pa this year. Opo. Ito ay mapupunta sa mga naval operating forces natin. Hindi pa natin masasabi sa ngayon kung anong naval operating force. But ito ay dagdag pwersa natin. Yung sinasabi ko na mas capable yung mga barko na bago,
So this will greatly enhance our operational reach. Mas malayo ang marating, mas malawak ang makover sa monitoring. Parang 6 yata yung in-order natin na ganito, ano, Admiral. Pero panghuli na lang siguro, may comment ho dati ang Chinese Foreign Ministry. Sabi ho, medyo patama ho ito sa mga uniformed personnel, sa uniformed service. Lalo ho yung parang mistulang pagpapatahimik, I should say, ano, sa mga uniformadong hanay. Any comment po dito sa AFP, sir? Alam mo, Genesis, yung ginagawa natin, ako personally, in my function as the AFP spokesperson, at yung may ibang ahensya ng gobyerno na may mga kanya-kanya spokespersons din, we have to ensure na nilalabas namin ay pawang katotohanan lamang. And all of our reports are based on facts. Hindi kami gumagawa ng kwento. Pangalawa, noong pa natin sinasabi sa ating mga kababayan, mag-ingat tayo sa tinatawag natin ng malign influence. What is this? Ito ay mga attempts to shape public perception by giving out a false narrative na kalahating totoo, kalahating mali, or totally mali, para ang taong bayan ay maniniwala sa kwento na hindi totoo. And then magbabago ang halang pananaw sa sitwasyon. For the past days, maraming lumalabas na malign influence efforts kasama yung isang embahada na hindi ko naman level yon to directly call out an embassy. Nasa DFA naman yon. Ang masabi ko is lahat ng pinapalabas namin ay totoo. Backed up by facts, and sabi nga natin, numbers do not lie. So, ini-informahan natin yung ating mga kababayan. Let us be very sure to pick up the right narrative. And ito naman, di naman ito personal. Ito ay para sa ating bayan. So we expect na bawat Pilipino ay sumuporta sa panindigan ng ating gobyerno na suportaan at ipaglaban ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Anything adverse to that, any message, any information nilalabas na kontra sa pinapanindigan ng ating gobyerno, sinusunod ng ating gobyerno, na pinapalabas ng bawat spokesperson natin, ay dapat huwag tanggapin ng taong bayan. Ang masaklap dito, Admiral, parang may ayaw sumuporta rin, ano, sa ating gobyerno about dito sa usapin sa West Philippine Sea. Understandable naman yan, Genesis, na there will always be political divides. Pero ang point ko naman dito, hindi naman to political issue. Hindi dapat maging political issue. Dapat ito should be a issue for every Filipino to support. Bakit? National interest ang nakataya dito. Hindi ito, this must transcend political boundaries. This must transcend time. Sapagkat ang ating national interest must be enduring. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ito na ito yung ating gustong makamtan, ma-achieve ng ating bansa. So we expect every Filipino to support our national interest. Tama, no? Saludo ho sa inyo. Maraming salamat for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News, Admiral. Ingat po kayo. Walang anuman, Bombo Genesis at more powers at sa mga taga-subaybay ng programa niyo, Bombo Network. Keep tuning in. Maraming salamat and good day. Ingat po kayo, Admiral. Si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, mga kabombo. Kuha tayo ng dagdag pang mga balita mula po sa provincial stations. Update tayo dyan. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Binuksan na po mga kabombo itong Association of Southeast Asian Nation 2026 Delegates Lane habang handa na rin po ang Mandaue City doon sa isasagawa na tourism forum. Sa ilalim pa rin po yan ng regional activity. May update ang Bombo Radio Cebu. Binuksan ng Cebu City Government ang New Store Junction bilang dedicated lane para sa mga delegadong dadalo sa ASEAN 2026 Tourism Forum. Limitado lamang ang mga autorisadong sasakyan na babiyahe papunta sa nasabing resort kung saan gaganapin ang mga opisyal na mga pagpupulong mula ngayong araw hanggang sa Enero 30, 2026. Sinabi ng mga otoridad na patuloy na binabantayan ng kapulisan ang nasabing lugar na hinihimok rin ang mga motorista na sumunod sa mga regulasyon sa trapiko upang matiyak ang kaligtasan sa kalsada at maayos ang paggalaw. Sa kabilang banda, pinaghihigpitan rin ng Mandaue City Police Office ang kanilang monitoring para sa seguridad ng lungsod, lalo na sa mga rutang dadaanan ng mga delegado ng ASEAN Summit. Ayon sa Mandaue City Police Office, City Director Police Colonel Cerilio Acosta na kahit walang itinalagang engagement area sa Mandaue City, tinitiyak pa rin nila ang mga potensyal na lugar kung saan dadaan ang mga mapanganib na individual sa panahon ng malaking kaaganapan.
Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, nilinaw nito na ang mahigpit pa rin nilang ipapatupad ang seguridad sa ruta mula sa Lapu-Lapu City hanggang sa Cebu City. Wala tayong engagement area designate as per the coordination with the headquarters. However, ang Mandawi CPO together with our partner agencies, we are preparing to secure the routes where our delegates will be passing through, meaning from the airport or from Lapu-Lapu City towards Cebu City. Ating napakinggan si Mandawi City Police Office City Director, Police Colonel Cerilio Acosta. Mula rito sa Cebu City para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Ken Apor for the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, mga kabombo, ang ating pong babangitin sa inyo ay yung pong resulta ng trading nung araw ho ng Biyernes, ang huling araw po ng trading nitong nakalipas na linggo. Pero magkaroon po ng pagbabago ho mamaya o inasahang magkakaroon ng pagbabago mamaya kasabay po ng pagbubukas ng trading mamaya po alas 9 ho ng umaga. Ang isang US dollar, katumbas po ito ngayon ng 59 pesos and 9 centavos. Isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 59 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 46 pesos and 20 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 15 pesos and 78 centavos. At ang isang euro, katumbas ng 69 pesos and 56 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay at pagsuporta sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Halimbawa, dyan po sa may Visayas, lalo ho ngayon at ginaganap po itong Association of Southeast Asian Nation Meeting. May iba't ibang forum po dyan ngayon. Pwede po kayong tumutok sa mga kaganapan dyan sa pamamagitan po ng ating provincial stations dyan, ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo para sa mga taga-riyan sa may bahagi po ng Iloilo Province at katabing probinsya. Ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod para naman sa mga kababayan po natin dyan sa may Negros area. Sa probinsya ho ng Cebu at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Diyan naman po sa may Capiz Province at mga katabing probinsya, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa mga taga-riyan sa may Aklan at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Calibo at sa Leyte area, ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at Kastar Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna ho tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady,
Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Welcome sa Bombo Hanay Big Time. Kagkaroon sa aton sining nga mga talalupan doon, diri sa aton sining nga pagpangalagad, hibaloon naton ang pinakaulihi sining assessment sa Iloilo City Police Office sa sining selebrasyon sa Dinagyang Festival 2026. Sa mabiloan, may arasang masobra 7,000 ka mga uniformed personnel kita nga gina-deploy para sa pag-secure sa peace and order sa palibot sa aton sining syudad sa entire Dinagyang Festival celebration. Ang masobra 7,000 nga ini ka mga uniform personnel naton ang madamo sa ilang mga augmented personnel halin sa iban sining mga probinsya kag rehiyon. Inline sining kaupon naton subong agad diri sa aton nga pagpangalagad ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, si Police Major Sheila May Sangrinas. Major Sangrinas, ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Happy pa sa CPO. Bombo Don, maayong aga kag maayong aga sa tanan naton nga makabombo. Yes, Major Sangrinas, ma'am, natapos na gid man ang isa ka semana naton sining nga selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026 so far sa part sang aton sining kapulisan. Kamusta ang aton sining assessment sa selebrasyon, Major Sangrinas? Doon ang ato na naman nga Dinagyang Festival sa siyudad sang Iloilo, makabig naton nga safe, secured kag zero major incident kita. Apisar nga makasiling kita daw bahay kag hindi mo nang balaan kung di nagdalin ka kung di nang mga pasto daw dira ka na lang gid. Okay. Any nga mga incidents or kunway man sa mga major incidents, any nga mga minor incidents nga nagtublag sa aton sining nga selebrasyon na ma'am? Actually, makabig naton tong accomplishment ang pagdakop to sang duha ka mga kawatan nga ti madagyang diri para mangawat nga nadakpan sang aton nga Mandurria o PNP, specifically ang aton Police Station 10 sa pagpamuno ni Captain Campbell. And may pila kita man kang assisteran nga allegedly is nadulaan. So amo gid na permi ang ginantisipar ta basta damo tawo. Oo. Ang nadakpan to nga duha ka mga makawat, we understand daw halin to ya sa iban sining nga lugar. Na-recover, ma'am, ang ila sining nga mga pinangawat? Ang na-recover to sa pag-follow up, pag-hot pursuit, ang kinawat nila mismo nga sa diin mag-ulang tubla nila nga pinaka-latest or ulihin nila nga nabiktima. Pero why kita kahibalo kung antisina may mga nabiktima na sila kay ti kung tanawon mo wala kita sing reported nga cases antes pa man sina. Oo, may mga mobile jails kita nga ginpang butang man sa lain-lain sining nga mga lugar, preparasyon kung may mga magginamo kag dito isulod, nasudlan gid man ma'am ang mga mobile jails ta. Ang galibot man kita no, ara to gabantay ang aton nga mga katapos ang BGMP sa ilang mobile jails, sila gid ang nagamanihar
Pero iwat gid ila customer na huya man sila siguro bombo doon nga mag-viral sila. So pasalamat gid kita sa mga BGMP personnel ta nga nagupod man sa aton gid no as chikyar sa aton dinagyang. And ti subo nga dinagyang 2026 waay nakita naga-implement sang signal jamming during sang highlights sang kasadiahan sa kawanuhanan competition and sa dinagyang tribes competition na kamusta nga aton sining assessment sa no signal jamming na nga policy, Major Sangrines? Dirigid lang nagapamatuod nga ang seguridad is pwede naton mabululigan tanan-tanan. Kita mo daw ang aton sining assessment daw nangisog na mismo ang mga Ilonggos. Kita tanan-tanan nga bululigan ta na lang ini kay para nga hindi na kita maglapot sa punto or ang kapulisan or STG dinagyang 2026 is magrekomendar tungod kinanglanon gid or mag-implementar kay tungod kinanglanon gid. Kung baga ang aton pagtanaw mansig pulis na lang sa isa kag isa kita mo daw sa kadugayon na nakon diri damo tawo bombodon pero isa ini sa mga pinaka matawhay kag pinaka safe nga dinagyang. So butang balon do nag-level up man kita no sa bahin sang pagbantay sang seguridad naton sa dinagyang. Naga-amat-amat na kanubo ang insidente, halos ang iban nga sunog or kilala na kawatan way na nagkadto din no ang nangayaw subong is taga Manila, hindi na mga taga Tabuk like Bacolod or Negros or Kaiping naton nga probinsya. Okay. And of course, gapasalamat gid kita Major Sangrines ma'am sa mga personal nga nag-augment man sa aton diri sa syudad sang Iloilo. So saan-o ni sila mabalik Major Sangrines sa ila sining tagsa-tagsa ka mga units? Subong no nagapreparar kita may patigayunon nga closing and awarding ceremony sa tanan nga mga security forces kag contingents naton bombodon. Bagay gid kita nga magpasalamat kag maghatag sa ila sang apresasyon sang ila sakripisyo. Ulaw-bog daw painit man palamig kay do nagatugnaw na diri. Dako gid ang bulig nila no ang mga augmentation ta nga nagikan pa sa nagkalain-lain nga mga probinsya, lugar, istasyon o munisipyo nga mga kapulisan biniyaan to anay nila temporaryo lamang nga magbulig sa aton. Oo. And so far sa entire nga deployment nila diri daw ay kita kabati bisan hutik Major Sangrines nga may pulis nga nagpasaway. Gintinguhaan na naton nga ma-address kay sa mga nagliligad nga mga tuig may mga pila kita ka concern parte dira mga reklamo sa mga PSA ta kag subong ka pasalamat kita menos ang reklamo sang publiko kag especially sa inyo sa katapos ang media. So may mga gamay nga mga ginrepaso kita pero tam-an gid kami minimal as compared sa mga previous years. So mas nagpangibabaw ang sakripisyo sang aton mga kapulisan sa pagbantay 24/7. Okay. With this, sa imo sining etsempo sa Bombo Radio, Major Sheila May Sangrines, ma'am. Thank you gid sa imo kag kudos gid no sa aton sining kapulisan sa pagpatigayon sang malinong kag matawhay no sang aton sining selebrasyon. Thank you gid, ma'am. Salamat Bombodon kag salamat sa liwat sa tanan naton nga mga kabombo. Maayong aga. Okay, there of it si Police Major Sheila May Sangrines ang spokesperson sang Iloilo City Police Office. No, kita Bombo Chris makahambal man nga ang ato niya sining entire celebration nangin malinong ang magamulang niya sa social media kay bangod sa pagpabutyag man sang lain-lain sining mga komento sang aton sining mga kauturan sa pagbatigayon sang dinagyang festival. But as far as ang seguridad, no, ang peace and order is concerned, why sa mga major nga mga untoward incidents, no? Kung may mga aragid man, mga isolated nga why na yan nagtublagid sa bilog sining kahiwatan, no? Kag may insidente sang pagpangawat pero ang duha ka mga suspects nga nangayob halin sa may Metro Manila natigayon man sining nga kaladakpan sa aton sining nga mga kabombo, no? So natapos lang niya ang dinagyang festival
2026 nga wala sang may mga naglapta nga mga video sa social media nga nilampusanay sa mga drum nga may mga ginpang agaw ang mga pulis pero panginpadlos ang mga kabataan kay maaway gid, no? Despite ina sang dalagko nga mga crowds nga nagtipon sa lain-lain sini nga mga lugar diri sa may bahin iya sang syudad sang Iloilo. May mga lain-lain nga events diri sa Iloilo City proper area. May mga events dito sa may area sa Mandurriao, no? Sa lain-lain nga mga events, libo-libo ang mga tumalanaw, no? Pili lang ang tumalanaw kun diin sa makadto, no? Kun diin sa nga food festival makaon or diin sila nga food festival masalo-salo, no? Diin nga event sila malantaw, diin sila madugok, no? So libo-libo. Pero na-maintain ang peace and order nga na siguro nga nag-enjoy ang mga Ilonggo sa Dinagyang Festival nga wala yasang kinagamo. Of course, ilain naman na karon nga istorya ang ining mga magkatuhay nga pananawan sa ngaton sining mga kabombo sa kun bala mas maayo ang subong nga dinagyang ang sistema, ang pagpatuman or ang paghiwat sa mga events, mas maayo bala subong o kun mas maayo ang sa mga nagliligad kay may mga dalagko sining mga pagbago sa aton sining mga presentations dira. May pagbago sa venues, sa mga performance areas or mga judging areas, sa kasadiahan kag sa dinagyang tribe sa competition. Dira pa lang yung daan, may mga matigdas na nga mga komento ang lain-lain naton sini nga mga kauturan, no? May mga nag-suggest nga next year ibalik ta na lang ang daan nga ang mga tribo yan nag-perform carousel type, no, sa apat ka mga judging areas sa Iloilo City proper nga nagalibot ya ang mga performers. Hindi nga pareho sang subong nga 2026 nga from point A to point C na lang. Wa na nagalibot, no? Kundi nagaparada na sila from Iloilo Freedom Grandstand to La Paz nga judging area sa may corner Luna Huervana Streets and dito makulminate sa may bahin sang Iloilo Sports Complex, no? Sa mga performances sa mga tribo, no question man kay siguro halos tanan kita ma-agree nga ang mga performances this year mas exciting sang sa mga performances nila last year. Maayo nang ila sini nga mga performances last year. This year gindugangan pagid nila, no? Kung ang kilala ko pa bala Bumukris, amo nang abalanon bala sini nga your last performance, no? Or your best performance is only as good as your last performance, no? Tikon last year to best performance na nila or sang 2024 best performance ato nila, no? Hindi ito yabot silingon kay nagperform na sila sa best nila sang nagligad sini nga mga tinuig this year pwede na sila nga maka palawsay-lawsay lang da, no? Again na tupungan if not nalapawan nilang ilang sining best performances last year. Di sa performances sa mga tribo, why the ang question sa aton sini nga mga kabombo, no? But may mga discussions sa kung paano yagin market ang Dinagyang Festival sa mga turista, no? Sa isyu nga daan to sa mga banderitas, banderitas issue lang
Damo na sang mga lain-lain sini nga mga komento. No? Sa pagbaylo sang mga areas wherein naga-perform ang mga tribes, may mga lain-lain man sini nga mga feedbacks. No? Sa ticketing, no? Sa ticketing or sa pasulod sang mga tumalanaw sa mga judging areas. May mga nagareklamo nga why sila makasulod kay ang ticket kuno gin exclusive lang iya sa pila sini ka mga grupo. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pati sa duso bawi sang curfew sa pagserbi sa magkaulubog sini nga ilimnon, no? Sang liquors kay ti ang una diri ang mando ni Mayor Raisa Treñas is that until 2 a.m. lang ang serving sang mga magkaulubog sining ilimnon. Pero sang ulihi, due to public demand kuno, due to public clamor, ginhimo naman nga 4 a.m. No? Tida mo ya sa mga nalipay, especially ang mga manginom nga makapaaga pagid sila. Pero some observers are saying nagapakita ina sang indecisiveness ang mga decision maker sa Dinagyang Festival 2026. No, ang sa banderitas to may ara nga mabitay or hindi magbitay sa banderitas, pero sang nabatian ang public clamor man nag-decide nga sige mabitay na lang ta. No? Kumbaga daw hindi isang plastado, daw hindi isang isa lang, daw hindi isang kumbinsido ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa kung ano gidya balang ila sining himuon sa paghiwat sa Dinagyang Festival 2026. Pagbalik naton, istoryahan naton ina. No? Anong mga komento diri sang aton sining nga mga kauturan nga nag-observe lang kapanilag lang sa dalagan sang Dinagyang Festival 2026 and how we can move forward next year. Kung may mga kinanglan gid man kita sini balang nga bag-ohon or ipabili nato ng amo sining nga sistema. No? Anong dapat sining nga himuon para nga maintindihan sang publiko ang ining mga nangin desisyon sang Iloilo City Government, sang AFFI, sang Iloilo Provincial Government sa paghiwat sining Dinagyang Festival 2026. Balikan tayo na pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Anang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon.
Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon. Time 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga, pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. May kaupod naton sa Dili Barangay diri sa aton sini nga pagpangalagad, no? Ang isa man sa ti na kita naton diri karon nga nakatugda sa sini nga mga diskusyon nga na about sa mga issues nga na-raise sa selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026. Kay again, ang subo nga Dinagyang may ara sang mga pagbago sa dalagan sang mga events. Halos palarihos ang mga events, especially ang mga major nga mga events naton. No? The same, may ara gyapon sang sadsad sa Calyerial, may ara gyapon sang fluvial procession, and solemn foot procession sang imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu. May food festival, may cultural performances, kasadyahan sa Kabanwahanan, may ara sang Dinagyang Tribes Competition, no? The same, no? Nga mga ginahanda naton kada Dinagyang Festival 2026. But may changes sa pagpatigayon sini, no? Initially gani na isuryahan sang Iloilo Festival sa Foundation Incorporated nga ang tiyempo or ang time sang performances sa baguhon ilabi na ang sa Dinagyang Tribes sa competition nakaandan nga aga ginahiwat, pero there was a point nga gin-consider sa nga FFI nga hiwaton kuno ini nga hapon. Kay per consultation man kuno sa mga tribo, mas masulhay kuno kung hapon sini patigayunon kay hindi lapyo ang mga kabataan, but eventually nag-revert man sa kung ano iya ang nakaandan nga aga gyapon ang Dinagyang Tribe sa kompetisyon. Sa performance areas dira may ara sang dako sini nga pagbago. Kay from 4 judging areas, nahimo na lang iya sini nga 3. Sa isa gani ka event sa kasadiahan, 2 lang iya ka mga judging areas. Kay ang supposedly judging area number 2 sa may Luna, Huervana Street, sa may Lapas. Huwag na ginhimo nga judging area sa kasadiahan. Pero sa Dinagyang Tribes Competition, tigin himo siya nga judging area. May mga nagahambal nga bangod sa buhin sa mga judging areas and pag-change sang venue sang judging areas. Madamo kuno sang mga tumalanaw kung tani ang na deprive sang opportunity nga makalantaw kay nga ati sa Iloilo Freedom Grandstand may ticket man.
Sa Huerva Nalapas may ticket man. Sa Iloilo Sports Complex may ticket man. Meaning limited lang ang mga sarangya sini nga makalantaw. No? Although sang previous nga arrangement nga may apat ka mga judging areas within sa city proper area, may mga tickets man sa mga gusto gidya nga makapungko sa stage, pero for those nga waaya makakuha sang ticket, may bastante nga espasyo nga makatindog sila ka makahangaw-hangaw sila, makakita gyapon sila sang tribes performances, unlike sa Iloilo Sports Complex nga enclosed na ang area, no? Sports complex saya mo, may pader sa iya nga nagalibot, no? Ini somehow naka create, no, sang venue man nga maka-discuss ang lain-lain naton sini nga mga kabombo, no? Maka-discuss kita sa kung ano bala ang dapat, ano bala ang maayo, kag ano ang hindi na dapat sini pagliwaton. Inline simen kaupo naton sumunga agad ri sa aton sini nga pagapangalagad. Isa ka communication sa consultant sa aton sini nga linya si Mr. Ken Lerona. Sir Ken, good morning sa imo. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Good morning, Bombo Doni. Mayan nga aga, man nga aga sa aton nga mga tagpalamati diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Yes, Sir Ken, kuha ko gid ining imo sining panugdaon kay ti sa nakita ko sa imo sining panugdaon, naghambal ka nga wala niya sang ini political or partisan interest, no? Kundi bilang isa ka independent and neutral sining observer sang mga nagkalahinabo during sang dinagyang 2026 and again patapos mo gid ang dinagyang 2026 to chairman sang sining imo sining panugdaon sa mga issues nga na raise sa pagpatigayon sang dinagyang. Anong mga nakita ni Modre, Sir Ken, nga daw may mga diferensya and paano kung tani ininahandol sang aton sini nga mga organizers? Yes, Bombo Doni. Thank you for saying that, no? Kay ti ang akon gid nga tinutuyo, why kita iya sang kolor politika o kon political interest, no? Ang akon nga ginpahayag nga observation is syempre neutral lang, and this is based on my professional observation. So to start with, Bombo Doni, I would like to congratulate everyone tanan gid nga Ilonggo, no? All is well that ends well. Kay ti nag-enjoy man kita kaghapon, no? Nag-enjoy kita over the weekend sa pagselebrar, no, sa ato Sindinagyang Festival, both sa kasadyahan kag sa illumination, no, kag sa actual gid nga ati tribes competition yesterday. Kag nakalibot kita the past few days diri sa syudad sang Iloilo halin sa preparasyon hasta kaghapon hasta kagabi gid, no, nag-obserbar kita, nag-istorya kita sa mga pumuluyo together with mga vendors man kag mga even mga security guards, istorya man nato, no. And Bombo Doni, there are two sides of the coin. There's of course the positive, and there's another side nga ginatawag naton nga areas for improvement. So ang ako sini nga i-share, no, diri subong nga aga are both sides, hindi lang ang negative kundi pati man ang positive. On the positive side, makita naton nga padayon ang pagsuporta sang tanan nga mailonggo sa aton sini nga selebrasyon kay ti aton iniya mo, no, kag ara gyapon, no, ang espiritu sang pagpasidungog sa aton sining Senyor Santo Niño kay ti siya gid ang rason kun nga may ara kita dinagyang festival. Secondly, may ara man kita nga mga na-observe nga ti very passionate gid kita iya nga mailonggo. Mamba kita nga passionate, may opinion gid kita iya, no, whether it's a pro or against, no, sa isa ka bagay, and it's normal, it's natural. Amo na ang manami isa ato nga mailonggo kay may labot kita ya. Why lang nato ginapabayaan sa isa ka sektor, no? Ilabi na gid ang isa ka importante nga selebrasyon kaangay isang dinagyang nga hindi bala kita mapamatian. And the beautiful part of it is kung may ara kita clamor, kung may ara kita nga opinion kag sentimiento kag ipalabot naton sa mga natungdan, ti nagapamati man ang mga natungdan. Personally ako may mga ginpadalaan man ako sang request, sang sulat, no.
For example, abi ang aton nga rules sa mga ambulant vendors, no, ti pamatian man kita, no, kaya ang bal naton kaluluoy man lang niya ang mga manuglibod kay ti kaisa man lang ang dinagyang, di ba la, kaya kaluoy man na ang mga nagapa-donate dira sa nga ati costume kaisa man lang dinagyang kung tamaan kita ka stricto. But let me iplastar ko lang Bombo Donnie, no, ang akong sini nga mga argumento. Number one, ang dinagyang ti damo nga pagbag-o since its conception hambagon isa ko friend 1980s pa lang yabuhi na kuya, no, kaga nagalakat lang kami halin sa hipodromo sa Delgado mga tan-aw dito sa kung sa di nagasadsad, no, ang aton sa mga ati tribe. So I have observed the evolution, no, sa nga dinagyang festival, and what you have seen yesterday, world class gid, no, ang performance sa aton sini nga mga tribo, world class ang performance sa aton nga mga performers man sa kabanwahanan, sa kasadyahan sa kabanwahanan. There are things lang nga dapat tandaan nato, no, moving forward, nga ang dinagyang, ang kasadyahan, selebrasyon ini sa mga Ilonggo, selebrasyon sa mga tao. So dapat pamatian gid naton sila. Kung may ara man kita nga changes nga gusto i-implementar, dapat ikonsulta gid naton ini sa ila. And ang consultation wala lang nagatapos sa mga tribo, wala lang nagatapos sa mga sponsor. Konsulta kung taban ang mga magagmay nga mga negosyante. Konsulta kung taban ang mga Ilonggo nga mga negosyante. Di syempre kung may foot traffic, no, kung may mga turmalanaw dira sa Kalyerial, sino bi ang mabenepisyo kundi aton man sini nga mga negosyante nga Ilonggo diri sa Kalyerial. Kunti may ara nga spillover sa iban nga mga distrito, butang tabi sa lapas like what happened yesterday, makita taman nga makabenepisyo man ang iban. And we need to balance that, no? Ang benepisyo hindi lamang sa lokal, hindi lamang sa national nga mga sponsors. Kasi siyempre kinahanglan taman ang national sponsors para may panggastos kita sa atos nga world class nga festival, no? Ugaling ang ako na yung punto is pamatian naton both sides kag tagaan naton sang pabor both sides. Ikaduha, Bobo Donnie, no, kinahanglan nga kung may ara kita sini nga mga changes ikomunikar gid naton sing maayos sa tanan nga mga stakeholders. Dapat natun-an na bala kung ano ang impact sini, natun-an na kung ano ang mangin resulta kung i-implementar naton ini. Mahimo naton ini kung may ara nga paghinun-anon way ahead, no? Oktubre pa lang o September pa lang, kabalo naman kita nga kada Enero may dinagyang kita, di ba la? Makikhinun-anon na kita sa ila, no? So that mabalaan natin kung ano ang sentimiento, matest natin, no? Antes natin siya ma-implementar. As an innovation expert, I also want to sing ang innovation should be viable, feasible, and desirable. Meaning, hindi lang siyang pwede ubrahon, gusto bala sa mga tao nga atong mag-judging area dito natin iubutang. Accessible ba siya sa mga tao, no? May mga tao nga ay man yan nagakadto sa dinagyang or sa kasadyahan para magtanaw sa performance. May ara yang gusto yung magsadsad lang, no, or magdakyang lang. So ano ubrahon naton sini nga mga aktibidades para sa ila. So dapat ginapasangkad naton sini ang aton nga mga pananawan para mahatagan gid naton sang oportunidad nga magpangalipay ang kada isa. And my last point, Bobo Donnie, is on communication, no? Kaya siyempre kita sa communication field, no, kag may ara kita kaabyanan, no, both sa side sa traditional media, sa radyo, sa print, no, or even sa TV, kag mga kaabyanan man nato ng mga vloggers. Ang ako ni nga panugyan is dapat may klaro kita nga polisiya, may ara kita klaro nga estratehiya kung paano naton ipalabot ang komunikasyon, ang mensahe sa kada Ilonggo, sa kada guest, no, nga mapalapit diri sa aton. Kay man kung hindi klaro ang communication, may pagkasalangisag. Mambata nga may amo kita ni nga reglamento, tapos may ara lang may magkomentar, mabaylo naman kita, di ba? So hindi siya manami. So there are things that we can learn from this Dinagyang Festival. What I recommend is for us to have siguro post-event analysis, no? Din kita ng plus, din ang minus. Ano brown natin next time. And ang reminder ko lang sa aton, nag-monitor ko di si Bombo Donnie, no? Ang reminder ko lang sa aton nga mga
fellow Ilonggos, kita nga ba Ilonggoya, may mga opinion gid kita ya, no? Damo kita mo obserbar kay sa tutuod lang Bombodoni, this is a mark nga alam yung mga Ilonggo mo ti maghahatag sa opinion. We have to learn how to respect sa opinion sa isa kay isa, whether no positive man na, negative man na, areas for improvement man na, or criticism man na. Kung kayo sa may pagkabugris ang iban nga maghatag opinion, still, we have to listen to them. But at the end of the day, we have to take all of these criticisms professionally. Kiti ang mailunggoya. Kagabi ganyan na obserbar ko, hambal ko, in so many festivals nga nakadtuan ko sa bilog na Pilipinas, kita yung pinaka-tame, pinaka-mabuot, ara nito sa concert area, ara nito sa food fest area, maninong kita yagyapon, kapungko lang, no? Very orderly, limpyo sang lugar, no? So, to me, it's a mark nga well-mannered ang mga Ilonggo. Kaya we have to keep it that way. And we have to make sure, no, nga we acknowledge that as Ilonggos, and also to our organizers, to our officials, we have to acknowledge nga ang aton sini nga mga kasimanwa lain ya we make sure nga kita may ara kita opinion, ang aton sini nga na-plastan nga opinion is because we are concerned sa aton sini nga festival. Bombodoni. Okay, on the aspect Sir Ken sang innovation, kay man may mga naghahambal nga sadto yati bangod sa limited space man ang syudad sang Iloilo sadto, ang sentro gid yati diri sa may Iloilo City proper area, amo na nga daw mostly abi sa mga events sa diri ginahiwat man sa city proper area, amo na nga sadto yati ang kasadiahan kag ang dinagyang tribes competition diri man sa Iloilo City proper area nagalibot, diri man ang mga concerts, diri man ang food festival. But this time, abi, nagalapad man ang syudad ta and magluwa sa Calle Real naton sa old nga business district naton. May bag-o man kita nga business district dira sa may area sa Mandurriao nga hiwat man sang ilang sini nga mga events nga nagagadar man sang crowd. So is this expected nga dapat amo gina siya, or we should stick nga diri lang kita sa sentro gid ang kumbaga ang balay gid ya sang sini nga selebrasyon, Sir Ken? Manami ina ang obserbasyon Bombodoni, no, because naglibot ako both no sa city proper kag also diri sa mga business districts nato sa Diversion Road sa Mandurriao, no, kag kanami lang gid nga makita nimo ang mga tawo nga nag-enjoy gid no sa selebrasyon. So to answer your question, nang ako sini nga panagdaon is we have to encourage both no ang traditional daton, ang old business district sa Calle Real, kag sa mga bag-o nga mga business districts nga may ara aktibidades, kag paano ni naton nga masiguro nga tanan nga mga edipisyo dira, tanan nga mga kiosk, tanan nga mga activities makadtuan sa matawo. We have to invite more Ilonggos no, ang mga fellow Ilonggos ato sa mga kabanwahanan ti ko maka dulhog or makakadto diri sa syudad, no, kag mag-celebrar man, because again no ang dinagyang is not just the activity of Iloilo City, no, kiti may ara gani kita sa kasadyan sa kabanwahanan on the first day or ang Saturday, and then sa Sunday naman amoy na ang ato nga dinagyang festival. But you know, there should be no delineation. This is a celebration of all Ilonggos in Iloilo City and province. That's number one. Number two, para nga mas ma-optimize pagid naton sini nga mga activities, whether in the old city or in the new business district, mag-imbitar pa kita sa mga turista halin sa mga nagkalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas. I need to say this, Bombodoni, Dinagyang Festival is one of the top festivals, top in mind sa mga Pilipino, no, sa nagkalain-lain nga lugar sa mga Pilipinas. Mambal ganing Iloilo ang makonect na nila pagkatapos ang Batsoy, pagkatapos ang Malalambing, ang Dinagyang Festival. And many Filipinos are interested nga magbisita diri sa Iloilo kiti kilala kita nga balimpyo, no, orderly, kagabalino nga lugar. Kagati na preserba nato sini nga heritage, magluwas ato sini nga mga buildings, no, nga ma-showcase
case naton sa Calyarial no, gusto man na nila makatilaw sa ato mapagkaon, maka-enjoy man sang aton sini nga mga business districts ti hambaga ni isa kataglay sa Department of Tourism sa una no, Iloilo, where the past is also together with the future or the present no, the past is always alive and the present is always vibrant. So we have to make sure nga parehas i-balance naton. To your question, kung di prioritize ang bala naton sino mga bago nga mga distrito, I don't think so. We have to make sure nga may mga activities man dito no sa Calyarial. In fact, nakita ko damo na gid ang tao sang paglabay ko dito yesterday no sa mga food area sa Valeria no sa in the other even mga minor streets no, puno naman siya paglabay ko dito. When I got diri naman sa Mandurriao no for the sa mga business districts naton, puno man no, ka budaya ka na gani magpangita sa pulungpuan para makapwesto ka. So we have to encourage that next year that ani mas damo pagid no. Traditionally kung diri lang sa may Valeria tubang Capitol, diri sa likod ni Capitol, tapos aton sini nga mga malls and business districts diri sa Mandurriao, what if i-extend pag naton jutay no, para mas madamo pagid ang areas kung sa diin maka-enjoy hindi lamang kita nga mailonggo, also ang aton nga mga turista. And another thing, may direct flight na kita from Thailand, may direct flight kita Singapore and Hong Kong. What if maimbitar pagid kita sa aton sini nga mga guests alin dito no. So ang bottom line sa ni Bombo Donny is not just about celebration, it is also about business and economic impact di kung makabulubaligya ka dira no, o kung supplier ka halin sa probinsya, maka-benepisyo ka gid kung mas madamo nga tao magkadto kag mag-enjoy no sa Dinagyang Festival. Okay, speaking of balanse naman Sir Ken, isa man diri sa mga observations sang aton sini nga mga kabombo amo ning while ang Dinagyang Festival ti ang iya gid sini nga root is a religious nga celebration, so may mga religious events and to celebrate we couple this with other nga mga events man yang hindi sang religious, but may nagahambal nga sa dalayon daw ang term nila is na-commercialize na katama ang Dinagyang Festival nga mas focus na sa business, sa economic sini nga side, nga somehow daw na na minimize na iya balang iya sini nga religious nga aspect abi or ang iya sini nga impact while daw given man aguro ang ti dala na iya nga may ara na sang dugang man sa ekonomiya kung may ara kita sa mga religious nga mga celebrations, but sa imo Sir Ken, do you think daw amo na gid man nagakatabo nga amat-amat na nga nagagamay ang religious aspect niya kay nag-expand na gid, nagdako na gid ang iya sini nga economic nga aspect, Sir Ken? Manami ina nga pamangkot Bombo Donny, because ang nagligad nga Domingo fiesta sang Santo Niño didto ako sa Caro Metropolitan Cathedral nagsimba no. Tapos kagahapon andis ako magkadto sa grandstand, naghapit ako ani dito sa San Jose Placer Parish Church no, kung makita ko nga buhi sa gyapon ang aton sini nga religiosity no, ang religious aspect sini sang aton nga celebration. However, Bombo Donny, ang gusto ko lang gid nga i-remind sa aton nga mga organizers, including sa aton sini nga mga sponsors no, ibalik naton ang root no, o kung ang ginhalinan sang Dinagyang Festival, which is the celebration sang Santo Niño. I am not against commercialization. I am not against nga mag benepisyo kita da ang atong makauturan sa commercial aspects sang celebration, pero ibalik gid naton. How do we do this no? We have to work together, we have to work closely sa aton sini nga mga kaparian, sa aton nga mga simbahan. And I also would like to encourage ang aton sini nga mga spiritual leaders, especially sa simbahan no, to work closely with the organizers, with the foundation, and assert no nga ang Dinagyang Festival is a religious festival, and we have to make Santo Niño the center of the celebration. Miyara lagani ako iban nga very slight cultural commentary no, nga may mga bag-o nga icons nga naguluwa no, bag-o nga mga characters nga naguluwa nga naka-close sa pangalan ni Dinagyang, Dagyang or some whatever no.
nadula na ya si Santo Niño sa aton sini nga mga merchandising materials. I encourage that we go back to the root. This is a religious event. This is a religious activity nga pwede naton celebrar together as a community, together with the business and the commercial sector, pero we have to still root it. Going back to Santo Niño, Bombodoni. Oo, base on the parts ng simbahan naton sa mga church officials naton, base kag ginahanglan man nila sining mag-innovate sa ila sining communication, sa ila sining marketing sang religious gidyang aspect sang dinagyang festival kay ti basi na daog na kita sang syempre ti marketing expertise ang mga commercial nga mga kwanda, mga sponsors kag ang mga nag-host sa mga iban nga mga cultural events nga may mga masilita commercial value, Sir Ken. I agree, Bombodoni, no? May nakastorya ako sining isa sa mga pari, no, nga also involved before sa pag-shape sa ato si dinagyang festival. And it's really important, no, nga may ara kita close coordination, not just the religious part sang festival, pero in the whole aspect kidya sang festival. Ako na ganyan bawi na sa sugod pa lang, dapat ang mga organizers, no, may ara consultation sa tanan nga mga stakeholders, hindi lang sa sponsor, hindi lang sa negosyante, hindi lang sa mga nagbligya, kundi pati man sa tanan nga mga involved, including sa simbahan. And I agree with you. Basi kinanglan naman nga mag-innovate sa ato sini nga mga kauturan sa religious sector, no, on how to communicate clearly. Kay ang simbahan, syempre, we understand, hindi lang na siya dira sa sulod sang edipisyo sang simbahan, kundi sa kabuusan sang komunidad. So if we can also innovate in that aspect, no, para mas madamo pa nga mga tao ang makaintindi, especially ang Gen Z. The other day, very quick lang mo doon, share ko lang ni kay nabatian ko ni samtang nagasakay ako sa modernized bus sa minibus nato nga libot alindre songka pa syudad. Nag-istorya na ang isa ka Iloy kag ang konduktor, may isa komentaryo ang Iloy, no, ang balyati ang mga concerts kuno para na lang sa mga Gen Z, nalipat na gani ang mga Gen Z nga amay dinagyang. But I also saw that, no, in some of the observations sa atong sini mga netizens nga balila ang mga Gen Z o kabalo nga amay dinagyang. We have as adults, no, to bring back that education sa atong nga makapamatanon nga nagadinagyang kita, not because sa concerts lang, not because mainom lang, kundi may deeper meaning, no. We want to celebrate this for Santo Niño, Bombodoni. Okay. Sige. With this, imo sini nga mga very thoughtful nga mga reflection, Sir Ken Lerona. Thank you gid sa imo kag mayong aga. Mayong aga, sir. Okay. Dari abit, no, si Mr. Ken Lerona diri sa aton sini nga pangalagad, isa ka communications specialist kag isa man ka PR and marketing expert. Basi bala kag kung mag-sapol ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, arya ako na ni, no? Ako na ni, why na ni sa kay Mr. Ken Lerona. No? Basi bala kag mag-isuryahan na ang mga taga-IFFI. Tiyan mo na no? Sila-sila na lang within na lang sa ila sining group nga sila na lang ang naga-direct kumbaga sang kung paanong mangindalagan sang dinagyang festival and in particular kung paano ma-boost sina, no, ang ila sining nga mga business nga mga interests man, no, kiti mga negosyante man ang arada mo. Ti basi balakag nakalabot na kita subong sa punto nga ginagamit na lang si Santo Niño para sa negosyo. No? Ginagamit na lang si Santo Niño para sa negosyo. Masilingda nga ti sige no? I-angkor gyapon ni rooted gyapon ning dinagyang festival sa
in honor of Senyor Santo Niño de Cebu. Ti since rooted inigyapon sa Senyor Santo Niño de Cebu nga fiesta, ti sige no? Misa lang kamo da sa simbahan, novena kamo da, no? The usual fluvial procession kamo da. Solemn foot procession kamo da, no? Muna lang gyapon ninyo Sad-sad kamo da, no? Kay ti part pa na sang religious nga activity. The usual dra lang gyapon kamo, no? Ara man gyapon sa inyo, retain ina nga mga activities. Pero ti why niya sila nagabulig sa kung paano pa ma-enhance ang religious nga aspect sang selebrasyon. Kay ti ang ilan na iyang nga ginalagas kung paano ma-expand ang economic nga aspect, no? Paano nila ma-expand ang ilang sining mga business ventures, ang ilang sining mga commercial interests nga masakay na lang iya sila sa kay Senyor Santo Niño. Pero by doing so, no? Nga para iya sa ila ti daw ay nasang limit ni ang opportunities para sa aton nga makanegosyo kita on top sang sining religious celebration nga ini nga sa kadako na iya sang ila sining mga activities dra or sa kadamuon na sang ila sinang mga activities dra kay ti concert dito, food fest dito, no? Event dito, na kuha na ba, na kumbaga, na dulma na iya, no? Nabutang na lang iya sa sideline si Senyor Santo Niño de Cebu, no? Nabutang na lang iya sa sideline ang San Jose Paris Placer. Nabutang na lang iya sa sideline ang iban pa nga mga religious activities nga inline sa aton sining nga kapistahan kay ti nag-focus na iya kita sa negosyo mo. Sa aton sining nga mga kabumbo, no? Daw pariyo man na sa tao abi. Ang espiritual niya sining nga kabuhi. No? Abi niya kay nagasimba siya kada Domingo. Nagasimba siya kada holiday of obligation. Ti abi niya religious nako kay ti kasimba ko ya kada Domingo mo. Kon holiday of obligation gasimba man ko kaga gahulog man ko sa basket na nga ginapalibot kon mag-offering. Ti abi niya religious na siya. No, pero ting iya sini nga pagka-religious, ara lang kun Domingo, ara sa isa ka oras sa sulod sang simbahan, kung may misa, kung may holiday sa obligation, no? But the intern niya iya sini nga adlaw dayon, intern niya nga semana, ti nabili na yang iya sining religiosity sa ila sining nga balay. No? Kay ti sa bilog niya nga semana, ti total kasimba naman ko sang Domingo, ti subong Lunes naman, mabaka-baka naman ko di sa trabaho, ngita naman ko di sang pwede ko sining nga makwartahan, no? Regardless kung ano man na, no? Legal man na o kung illegal or kung legal man na, ti regardless kung may matapakan da, no? Basta ti ako yan nakasimba lang ko sang Domingo, no? Ti pagusto na ko iya sa bilog sining nga semana, ti base amo na abala ang sahi sang aton ya sining nga dinagyang celebration na subong. Yes, maintain na mga religious activities, but there's more for us to explore. No, siling sang mga may commercial interest iya sa Senyor Santo Niño. No? Ang simbahan ti hatag ta sa simbahan pero ti ariyang aton ho No? Host taya pa tigayon ta daya organize taya sang damo-damo sining nga mga events.
nga ang ilang nga mga events, whether they mean it or not, no, hungod man nila na or hindi, no, base accidental man lang, nagaguyod na ya sa tawo palayo sa religious nga aspeto sang dinagyang festival celebration. No? Base hindi man na ilang intensyon nga nag-host sila sa amuning event para nga ang tawo hindi makasimba, hindi makaupod sa religious adzad, hindi makaupod sa fluvial parade, sa solemn foot procession. Base hindi man nila na intensyon, pero amo na ang impact, no? Kay tiway nila gin consider mo kung hiwaton tabi ni nga event, base kag ma-compromise siya sinidri ang religious nga aspect sang celebration. No? Base layo na taya sa riring sang Senyor Santo Niño di Cebu kun amo ning aton sining hiwaton nga event, sa amo sining nga lugar, sa amo sining nga pitsa, sa amo sining nga oras. Base nagapalayo na kita sina sa ugat, kag once nagpalayo na kita sa ugat, bugto na hurangos tay. No? Ang dinagyang celebration naton, while ara lang ang pangalan ni Senyor Santo Niño, pero entirely different na ya in spirit. No? Kay while ara gyapon si Senyor Santo Niño, hindi na saya sang sentro sa aton sining nga selebrasyon, hindi na saya ang imahe nga gina honor naton, no? Hindi na si Kristo kundi si kwarta na. Lain-lain na ya ang sentro because nagpalayo kita sa sentro. Pero amo to, maybe ang aton sining nga simbahan, ang andon nga mga religious officials sa kinahanglan man nga mag-innovate to recover our lost ground. Nadula na or nabuhina na, nagdiminis na yung religiosity sa aton sining nga dinagyang festival celebration. Kay maybe basi kahambalya ang simbahan as long as sige lang, ano, ang mga donors sa halin sagwa, sige man pasulod nila sa simbahan, no, ara man gyapon aton sining activities, tiway na nila yagin paminsar pa nga may mga activities na iyang while part yapon sang dinagyang celebration in honor of Senyor Santo Niño de Cebu, why niya nag-honor sa kay Senyor Santo Niño? Lain na yang ilang nga gina-honor. Maybe kinahanglan man nga mag rethink, no? Sang aton sining nga simbahan sang San Jose Parish Placer sang Augustinian community. No? Biba-biba lang tadaya, singgit-singgit lang tada nga biba-biba, pero mas tunog na yang singgit sang halabira. Oh. May nagaugyon matuod yapon sa mga religious activities, pero mas madamo na ya ang mas nagadamo pa ang nagaugyon ya sa mga sekular nga mga event nga way niya sang labot kag malayo na ya gani ang iya sining relasyon sa aton sining religious activity. Di dapat man guro magkwanda, no, kun ang aton sining nga mga iban nga mga opisyal sang simbahan maisog, magahod, matigdas kon manindugan kontra sa korupsyon sa gobyerno. Waay naton ayhan ya nakita ang korupsyon sang dinagyang festival sang Feast of Senyor Santo Niño de Cebu nga ginahiwat diri sa syudad sang Iloilo. Hindi isang korupsyon yang literal nga may mga kinawatay, may mga ghost projects, kundi ang korupsyon sang spirit niya. No? Corrupted na ang religious celebration, na corrupt na sang iya sininga commercial nga aspect, sang iya sininga economic nga aspect. Sa aton sininga mga kabumbo, no? Amo na nga siling basi kinahanglan man sang taga-simbahan nga mag-regroup, no? Kung gina-involve gid man
kamo dira sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa ila sining mga pagsinapol sa pagplano sang dinagyang festival ti kung ano kita kaisog pamatok kontra sa korupsyon sa gobyerno, dapat dalon taman ang kaisog tada nga ipagigbato taman sa taga-IFFI nga hindi nyo paghimuang minor event talang ang mga religious activities sa dinagyang festival kay in the first place religious event ina. Hindi taton pagtugutan nga ikurap sang kwarta, no, ikurap sa mga vested interests sa mga opisyal ang aton nga kapistahan ni Senyor Santo Niño. 3 minutos ang nakaligad sa tak na alas 9 sa aga. Iban sining nga mga balita. Standby, balikan ta pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod Oras Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga, pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Standby, check ta report ni Bombo Pauline Piliora kay ang mga winning tribes sa kahapon or kagabi sa aton sini nga mga kabombo. Ano ay hanang ila sini nga mga plano, no? Ang sa dinagyang tribes competition ang tribo sa Lugnon. Sang haro amo ang nakakuha sang kampeonato ti magluwa sa ila sini nga 1.5 million pesos nga cash prize. Nagadugang pagid ang syudad sang 10 million pesos. No? 10 million pesos on top sang ila sining cash prize, pero hindi niya sang cash prize na ang 10 million pesos kay ipagi ini sa mga school projects. No? Mangin ang mga non-winning nga mga tribes ang way nakalanding sa mga runner-up sining place, no? Ti may ara gyapon sang mga incentives man sila nga ihatag ang Iloilo City Government. Kada isa sa ila taga worth 500,000 pesos ining bili iya sang mga school projects. No, ti ano ayhan ang magamitan na sang sa mga eskwelahan sa taga 500,000 pesos. No? Ti ang 500,000 pesos laban-laban di ka patindog na sang building, school building kung kulang sila sang school building. Magamit goron nila ti kung may mga inog-repair sila dra nga mga facility sa ila sining eskwelahan. Pwede nila makuha na sang ila sining inog pa-repair or kung may mga kinanglanon sila dra nga i-procure nga mga
equipment, no, mga computer bida sa ila sini nga mga libraries, mga additional nga mga libro, mga reading materials, di pwede nila sini nga magamit nga mapa-improve pa ang learning sang ila ya sini nga mga estudyante dra, no, ti dako gini nga pasalamatan sang eskwelahan sa ilaman sini nga mga estudyante nga nagsakripisyo man para nga maka-perform sa Dinagyang Tribes Competition nga may balon sila pauli nga amo sini kun way man sang tropeyo, kampyonato sila nga bitbit pauli, pero iniiya ti dako na ning bulig man sa ila, no, din kaya mamudyot sang 500,000 pesos subong kun eskwelahan kaman. Kag sa kasadyan sa kabanwahanan ti may lain naman nga nawong next year kay nga ti ang Tultugan Festival sang Maasin Grand Slam champion and normality kung naka Grand Slam ka pahuway ka na sinasang isa ka tuig and balik ka naman the following year kung mag-decide ka mo nga babalik na kamo next year, no, kay ti tagaan naman sang ligwa ang iban sining mga tribes nga sila naman ang makakuha sang corona, mabulos naman sa Maasin. Sekta si Bombo Pauline Piliora sa report. Bombo Pauline, please go ahead. Nakuha Bombo doon, no, sa choreographer Sir Steven Nacosalem ang back-to-back na kampyonato sa Bag-Olag Tagpasok nga Dinagyang Festival 2026. Siya ang nagatintog diri bilang choreographer ng Grand Slam champion nga Tultugan Festival sa kasadyahan sa Kabanwahan 2026. Bali sa tatlo diri ka pagdaog sa Tultugan Festival sa kasadyahan sa Kabanwahanan, siya ni ang nagatindog na choreographer Bombodoni. Kaga sa subong, no, sa tribo sa Lugno nakuha na niya ang kampyonato bilang choreographer diri tribo sa Lugnon sa Hara National High School para sa Dinagyang Tribes Competition, kung sa diin previously kuno halin ini siya sa tribo paghidait kaga nagasaylo ini sa bahin sa tribo sa Lugnon kag nagatindog sa gihapon nga choreographer. So diri kay ako sa Lemia diri gipahayag na ining kadalagan ang ginahatag niya kaga ginahalad niya kaya Senior Santo Niño bangod man kay isang pila pa kuno ka adlaw bangod siguro sa sunod man nga practice kay duwa ini ka grupo ang iyang ginakaptan do na over fatigue kag di na hospital ini siya Bombonodi, but then nagapasalamat ini siya kag na overwhelmed, no, sa iya man diri nga nabatsyagan kag sa ipat sa patag kuno sa nga choreography sa patag diri sa nga saot overall diri nga mga performance sa mga festivals. Bata pa ini siya kuno lamharon pa ini siya, but then nahatagan ini sang kahigayonan kag siya Japon, no, ang nagkapuli man diri sa nga kadalagan man for both festivals diri Bombodoni sa bahin man sa nga Dinagyang festival kag at the same time diri no sa bahin sa nga kasadyahan sa Kabanwahanan. And sa bahin sa nga tribo sa Lugnon na siya man ang nagdaog bilang best in choreography kag best in choreographer kag nagkabaton man din sa pipilaman ka mga awards kag una na diri nga ginapahayag, no, sa nga previously gin-interview ini naton siya nagambal siya mati confident man ini sila sa bahin sa nga Maasin kag wala man ini nag-disappoint ang ilaman nga performance. Bombodoni kag di masiling mo bala nga tinlo man ni ang pagka-perform diri nila, pag-change diri sa costume, ang pag-perform diri and kumbaga ang on-stage performance sa Tultugan Festival kag dito gipakita, no, ang mga nagkalain-lain man abi nga mga produkto sang banwa sang Maasin out of Kawayan. And dili naman sa bahin sa tribo sa Lugnon, actually crowds siling sila kuno nga the crowd favorite man ini sila kay sa judging area number 3 kagabi sila man diri ka mga judging area sa Dinagyang Festival kahapon nga adlaw madamo man diri ang nagpalakpak, no, kaga nagambal nga or kung madumduman natin doon sila ining nag-performan or ang ilang sapat kaya mag-feature ining isa-isa ay ining maral Bombodoni. So out of that nagapasalamat ini sila sa kadalagan nga ilang man nga baton kag diri sa bahin sa Tultugan Festival di nagambal diri si Mayor Amboy
nga ti mapahuway ini sila anay sa isaman ka tuig to give way man sa iban man diri nga festival, but then base no may possibility ko no na mag-join man diri sila sa dinagyang nga festival sa masunod nga tuig, but then ginambal ni Mayor Amboy ti humangkot rin naton kung in kaso por kaso na mag-offer idris iya di nga di isa pa ka chance na magpakigbahin sila sa kasadyahan sa Kabanatuan Halali, hindi na kuno ihatag na nila sa iban man nga mga festival because they've proven themselves naman kuno sa kasadyahan sa Kabanatuan Babudani. Pabati bala naton ang ato ng interview kay Mr. Steven Hacosalem, ang choreographer sa Tugtugan Festival sa San Tribo sa Lugnon. Overwhelmed, no matumba, kay din na hospital pa ko last day, kay overfatigue na, pero di God is so good. Kapasalamat ko sa Ginoo, kahit sa mga kabataan yung kasalig sa ako. Wala akong pinasalamat sa Ginoo. Kahit sa akong team, I am the best team, kaya wala kami kabayay. Kailangan mo na din pag-join sa kasadyahan ng mga... Sa kasadyahan, ikatatlo, kay Grand Slam ako subok. Sa dinagyang, ikatatlo ko man. Sir, sino mo ni ginahanan? Ginahanan ko kay Senyor sa Tuninyo, sa mga tao magkasaling sa akon, sa akon yung team, sa akon yung mga pamilya, and of course, sa Biloging Artistic Team. Kung Doni, ini kabahin sa ato na yung interview man diri kay Mr. Rosalem no sa winning moment diri nila sa bahin sa Tribo sa Lugnon. Una pa lang kay sa Tugtugan Festival do hindi man ini siya makapatibad din they expected man diri nga amo na magdaog do confident ini sila as seen man diri abi sa confidence diri ni Mayor Amboy sa announcement of a winners diri although ngati duga agaw-agaw ini sila sa Kahiluwayan Festival sa Santa Barbara with Mayor Danny Superficial, but then naghambal sila ngati confident sila nga magdaog sila, and then hindi pagid ini siya makabati ang ginlawag nga nagadaog ini no ang Tribo sa Lugnon, Bombodoni. So aside from that, nag-best introduction design man ni Tribo sa Lugnon, best in music, best in choreography man in sila kag and then nakuha ang kampyonato man diri sa nga dinagyang tribes competition Bombodoni. So far no amo na ang resulta man diri no sa nga dinagyang festival sa diyan sa Kabanatuan, and diri sa bahin sang kasadyahan mas mag-level up pag din sila kag pasangkaron pag nila pinaagi man sa pagpadayon nga patigayon sa research summit kay ang kasadyahan sa Kabanatuan ginahambal nga ingov toto no research based siya kag before ining mag-perform ining mga festivals man kay Festival of Festivals na siya nag-undergo man ini sila sa research summit like last year Bombodoni before ining competition sa patag diri sa saot, sa pagkanta, sa pag-acting, and subong man sa overall diri nga pag-annotate man or hatag man diri abi sa interpretation and pag-emphasize man diri sa ilang culture and tradition, show that na showcase ini siya sa entablado Bombodoni, and padayon no or amoy ning dagaan man sa pipila man ka mga festivals, and kung may mga improvements i-improve pagid nila, and then diri naman sa bahin sa Iloilo City ining dinagyang tribes competition Bombodoni. Oo, may isa ka observation ang kilala ko diri Bombo Pauline. Kun nga ang nahambal niya nga daw diferensya gid ang dinagyang subong sang sa nagligad sining mga dinagyang kay number 1 nga na-observe niya ang sa costumes no, kung na-notice mo man Bombo Pauline ang mga costume subong daw halos way na niya sa mga native kag mga indigenous nga mga materials nga ginagamit kay daw puros na lang tela. No? Daw puros na mga tela. Puros tela. Oo, kung makita mo ginaman matuod ang mga throwback pictures ang previous nga mga dinagyang festival Bombo Pauline na makita mo ginaman ang mga diferensya kay puros gito yang mga indigenous sini nga mga materials ang ilang nga ginagamit or halos kalabanan sa subong niya daw moroon mga matuod mga tila na. Magid mo ba Donnie? But diri sa bahin, as far as we can remember, diri sa bahin sa Kahiluwayan Festival, dugin showcase ini nila ang mga clothing bala, panapton diri sa mga
dumaan man diri nga mga ancestors brad diri nila kapag wagay man diri abi sang flag no sa aton man diri nga pungsod as a sign of a Visayan resistance man diri Bombodoni. And then following that diri sa bahin sa nga Tugtugan Festival kiti madamo ini sila sang costume no, madamo ini sila sang props nga mo man tong nagapawaw sa mga audiences. But then amo man to Bombodoni as observing kung sa mga tribes sa kasadyahan sa Kabanwahanan, syempre hindi man na iya sila sang ati tribes kag ti kon kahilwayan festival ka gina portray nyo dira ang Cry of Santa Barbara ti hindi man to mga indigenous ang materials nga ginasoksok sadto dai General Martin Delgado. Pero sa ati tribes competition, sa dinagyang tribes competition, daw hindi parehos na sa mga costume sadto sa mga ati tribes ang previous nga mga dinagyang. And ang isa pa gid diri, ang mga props ko nila sobra na gid kadalagko. Kag bangod sa kadalagko sa ila sini nga mga props, hindi mo na halos makita ang creativity sang tribo nga naga-perform. Daw nakuha na mo, na-distract ka na, imbis nga magtulog ka, maglantaw ka sa mga nagasaot. Dito ka na yung malantaw sa mga higanti, ito mga props, mabantay ka, ano na nila man, palukpo nila na, buksan nila na, may magwa na nga baboy talunon, may magwa nga amo, no, maano ng amo. Dito ka na yan naka-focus, hindi na sa routine sa mga dancers, kagati imbis nga magsaot kuno daw kuha na lang puros na lang butungay kag tudla na isang dalagko nga mga props. Amo ginang ginahulat diri Bombodoni kung magbukas ginabala amo ginang ano man tong arayhan sa likod amo gining mostly nga ginahulat-hulat man sa mga audience. Diba si part of the on stage creativity man kaya kumbaga ara man dira ang production design, ang costume design, Bombodoni part of criteria for judging sa dinagyang short competition. Siguro tinaga pa imbis man iyang kada tribo man diri. Ay diba si hindi colorful ang imo nga costume, probably mag-apekto man diri sa overall man nga puntos Bombodoni sa mga tribo man diri sa dinagyang tribes competition. Ti ang naglain lang to during sang kasadyahan sa Kabanwahanan nga waya sila nag-focus gid sa dalagko nga mga props ang kahilwayan kay ti more on sa theatrical gid sila sining presentation sang Cry of Santa Barbara, no, galing ti ang mga judges ti nagkuan sila nagpabor sila sa mas creative to nga presentation sa mga props sa Bombo Pauline. Actually, kay ang makita naton kahilwayan, grabe ang atake bala nila when it comes to emotion. Makita in sa tsura sang mga dancers kung sila na hook up gito ang mga crowd man or ang crowd ang mga audience diri sa bahin sang mga judging area. So amo to ang do nagapakuha man abi nga tibasti may chance ining kahilwayan festival. But then aton man yung mga judges diri sa kasadyahan sa Kabanwahanan tunyara man sila guro sa ila man diri nga sa tagsa ka mga assessment man kung siguro sa overall kumbaga nga performance diri Bombodoni. So para sa ila ang nagadaog diri o nagpangibabaw diri sa Tugtugan Festival, but wala to naman naton next year kung ano ang mga improvements pagpasangkad man diri sa performance kag kung base ni ara pagid sa mga bag-o man diri nga mga announcements no kung ano pa diri ang mas i-level up ko no. Kaya bal ni Gobdoto wala man gali kuno sang malain if they try something new no Bombodoni kaparehas diri naman luwat ang diri naman ang kasadyahan sa Kabanwahanan gid na isa diri ang Iloilo Sports Complex as judging area, and at the same time kung ano pa diri ang i-integrate diri nila like sa ginhambal no nga ining mga competing festivals is one of the priorities man nga hatagan sa mga tourism projects sa Iloilo Provincial Government Bombodoni. So amo sina hindi lang man kuno partly most of the cost is sa bahin ng sang festival sa competition itself, but ang balik man diri sa Banwa Bombodoni siguro maka-encourage na maka-join man diri sa mga iban pa nga mga festival sa masunod naman nga mga competitions.
Kung ang kilala ko pa bumupaulin between sa Kailwayan kag sa Tultugan. Kung sa Tultugan, nabusog ang imo sining mata, kag ang imo sining dulonggan, kay ti katahon man sang ila sining musika. Pero sa Kailwayan niya, dito gid kuno na pukaw ang imo sining kalag. Pagka Pilipino, pagka Ilonggo, Bombodoni. Amo na hambali na nga soul-stirring performance. Actually, Thank you, Gil. when Yes, Bombo Pauline? music-wise, Bombodoni nami, ang kahilwayan, sa bahin, mandri, sa kasadyahan sa kabanwahan nami, man ang ilang performance actually, no, natin magita mo ba lang daw puno man ang imo nga mata sa ila man diri nga performances, kahit ipuno bala sang emosyon man diri, pero sa tagsa ka mga ano diri ang mga festival may mga kanya-kanya man diri nga mga ipabugal man diri, kay tanawon kung naman next year ang mangibabaw diri kung nagampal diri sa Year ang Boy nga ihatag yan naman sa ibang diri nga mga festivals, Bombodoni. Kung sa mga Hollywood movies pabala, Bombo Pauline, may aragi niya sang pelikula nga mapatok saya sa takilya pang blockbuster nga damo amalang tao, pero pililion niya mga pelikula nga pang Oscars mo. Makakita ka dira doon nga do talk of the town, abi ini mga emosyon yung pagkita sa Hilwayan Festival na may hinibi ini sila, intro pa lang sa ila man diri nga performance, no, Bombodoni, so amuning mga ginaistoryahan at hindi nalipay man kasi una-una daan sa paglalawagay pa lang diri sa mga awards is sa una diri nga nalawagan ang festival or Kahilwayan Festival. That's why ito medyo sila giniguro ang batuay gid no sa championship Bombodoni, so wala gid nagsala no ang Kahilwayan gid man kag ang Tultugan Festival, pero kag kung na-notice mo ambot kung amo maning nabatsagan mo kagabi, Bombo Pauline, observation mo, mas makahalawat-hawat iya ang paglawag sang winner sa kasadyahan sang sa Dinagyang Tribes Competition. Actually, Bombodoni, actually ang iban to nga mga makita natin sa una do puno ginibala ang palungkuan santo nga dira po ining ang mga festivals, ang mga tribes na do puno ginaina sila, but do subong although na mo ang crowd sa palibot, pero iban didto nga gyud panglawag like sa illumination do may iban didto nga wala na iban bala ang ilang nga mga performers o ilang nga mga dancers diri Bombodoni, but then ang mga gyud panglawag is ara man didto no that time sang awarding ceremony na Bombodoni. So man ang nabatsagan mo sa why to yasang mayor or ABC president ka nag-saot-saot or school principal nga nagsaot-saot sang Dinagyang Tribes mo, pero ti sa kasadyahan niya sus best in street dance si Mayor Amboy. Do gani Bombodoni, do Miss Universe moment kana sila dati Mayor Superficial kag ni Mayor Amboy bala si nga ay ti mas lanay lang ini sila nga diba, so do mo ni kuno ang highlight abi sa awarding ceremony kay kung man ding kasadya nga ba jaga mo si Mayor Amboy sang pagalang ni sang performance pala sa Tultugan Festival, grabe na nga saot-saot di ba Bombodoni, so until gindala ini sa awarding ceremony asa di sa jaman sila nagkupanay man ni sila nakamustahanay man ni sila ni Mayor Dennis Superficial sa awarding ceremony until nga nalawagan na kung sino ang champion, Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Pauline Sibitilio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming nga salamat sa kay Bombo Pauline Piliora sa gindolong sining report. 26 minutos na nakiligad sa tak ng alas 9 saga, i-check tanay ang report sa aton sining sister station, ang Star FM Zamboanga, kay na sang kaganhon may ara sang barko, no? Ang barko kuno ni daw halin ini sa may area sang Zamboanga, sa may port sang Zamboanga, kag padulong sa may hulo ini, no? Sa may probinsya sang Sulu.
But samtang yara sa kadagatan nga sakop sang probinsya sang Basilan, naglugdang sunod diri ang ining passenger boat nga may sakay nga masobra 300 ka mga individual, no, ang passenger vessel nga ini amo ni ang MV Tricia Kirstina 3, no. According sa record sang Philippine Coast Guard, ining vessel may sakay nga 332 ka mga pasayro kag may 27 ka mga crew. So masobra 350 ang iya sini nga mga sakay ti naglugdang gini sa aton sini nga mga kabombo, no. Pagkandak sang search and rescue operation sang Philippine Coast Guard, may masobra 200 ka mga tawo nga na-rescue, pero may ara gid sa mga ginbawian sang kabuhi, no. May 7 ka mga bangkay nga na-recover, and ti madamo sang iban pa ang missing. Ongoing pa ni ang search and rescue operation until now. Sekta bala ang report sa aton sining sister station ang Star FM Zamboanga with the Star DJ Miles. DJ Miles, sa report, please go ahead. Nauwi sa trahedya ang biyahe ng MV Tricia Kirstin 3 matapos itong lumubog sa karagatan ng Baluk-Baluk, Hajimo Tamad, Pilas Island nitong Lunes, ika-26 ng Enero. Naganap ang insidenteng bandang alas 12:50 madaling araw habang papunta ang barko sa Hulosulu mula sa Zamboanga City. Agad namang nakapagpadala ng distress call ang mga crew bandang 1:00 ng madaling araw para iulat ang seryosong problemang teknikal bago tuluyang lumubog ang 47 metro na barko. Agad nang nagpakalat ng mga responder at volunteer ang mayor ng Basilan na si Mayor Arsina Kahingnano matapos makumpirma ang koordinasyon ng barko. Nagsilbing katuwang ng Philippine Coast Guard ang mga lokal na mangingisda sa paghahanap sa mga biktima. May ilang mga survivor na ang nailigtas, ngunit patuloy pa rin ang paghahanap sa iba pang mga pasahero ng barko. Ayon sa mga otoridad, nakikipag-unahan na sila sa oras at lakas ng agos ng dagat upang masigurong mailigtas ang lahat ng sakay ng lumubog ng sasakyang pandagat. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga, ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Star DJ Miles ang Star FM Zamboanga. Stay tuned na kamo sa aton sining mga kabombo kay from time to time mag-check pa kita sa additional sining updates sa direkta dito sa may area sang Zamboanga kag tingwaan ta man nga makalabuot sang linya sang aton sining mga awtoridad dito mismo sa may area sang Basilan kay andar na karon sa ila sining jurisdiction ang pagpatigayon sang search and rescue operation kay man dito ni sa ila sining lugar sa kadagasan nga sakop sang Basilan na naglugdang, no, ang ining nasambitan niya nga barko nga may karga sining masobra 350 ka mga individual lakip pasayro kag crew kag masobra 200 ang na-rescue pero ti may 7 at least 7 nga na-confirm sining nga patay kag masobra isa ka tos kay ban pa sini ang nagapabilin pa sining missing but we hope nga may mga dugang na nga na-rescue ang mga katapo sa Philippine Coast Guard halin sa sining lugdang ya sining barko, no, nakaangkon gali ni sa aberya samtang ara sa lawod ti nakapanawag pa sa aton sining mga otoridad pero ti while on the way ang mga otoridad para mag-rescue sa sining barko, no, ti amat-amat ini nga naglugdang 31 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 saga, isuriyahan tapatan ini ang natabo to sa may Sharif Agwak sa may Maguindanao ho. Ang ilan sining nga mayor naka-survive sa ambush kag hindi niya sang ordinary nga ambush or nakandan diri nga mga ambushes nga ang mga sospitsado, ang mga perpetrators nagagamit sang mga rifles, no?
Ariya ang gingamit nila sa ambush. Isa ka rocket-propelled grenade or RPG. Kag hindi niya sang ambush nga normally ginapatigayon diri gina-stage sa mga maligwin sini nga mga lugar, no? Ariya ti National Highway. Sa National Highway, damo sa mga establishmento sa palibot, may mga nagalabay man sini nga mga sasakyan, no? Dito ay nag-set up ang ining minivan, Suzuki nga minivan kag nanaog, binantayan nila to ang ining convoy sang mayor ni Mayor Ampatuan sang Sheriff Agwak manog right turn kay papuli na ni sa ila, no? While ara sa may corner dito kag pinusangan sang rocket propelled grenade, no? Or RPG. Di makita sa aton sini nga mga kabombo to nga tumaybok gid, no? Sigabong pero naka-survive kay waay ma-penetrate gid sang RPG ang ining armored gali ning Land Cruiser, no? Toyota Land Cruiser ning ginasakyan ni Mayor Ampatuan. May duwa lang siya ka mga tawo nga pirason pero hindi isang seryoso nga mga injuries, no? Puli gyapon sila, nakamaniho pagyapon papuli sa or pakadto sa safe sining nga lugar, no? Anyway, ang ining mga perpetrators why naman nag-follow up kay nagpalagyo na sila. Pero sa ila sining nga pagpalagyo, sila eventually ang nadisgrasya kay sa hot pursuit operation sa mga otoridad na abtan gid sila kag bumato kuno sila tatlo sila sa sulod sang minivan why na makagwa. Ubos man sila sa tropa sang aton ya sining mga otoridad. 33 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga alang-ala naging aton sining nga tiyempo diri sa aton sining nga pagapangalagad. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Sauto. Standby, magasunod na ang aton sining nga mga matahom nga mga drama, mga misteryosang kabuhi. Once there was a love, kag recuerdos. Ini si Bombo Donnie Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!